physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacteria 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mayong hapon syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, bugos nga Pilipinas ag bugos nga kalibutan. Yari na nga mo nga pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit siya nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw Miyerkules, petsa 23 sa bulan sang Marso ning tuig 2022. Kagaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines. BCPO nagpasalig sang hugot ng pagbantay sa opening salvo sang Grupo Progreso kag Grupo Asenso sa pagsugod sang local campaign period sa Marso 25. Nokpo nag-athag nga hindi basta-basta makahatag sang seguridad ang kapulisan sa isa ka kandidato. Hanay sang militar handa naman sa pagsugod sang campaign period para sa lokal nga mga kandidato. Opisyal sang Philippine Army nagpanawagan sa mga kandidato nga hindi magsuporta sa mga miyembro sang New People's Army. Gobernador sang Negros Occidental naghingyo man sa mga kandidato nga tawhayon lang ang pagpangampanya. Department of Social Services and Development nagpanugyan sa pegado nga mga pamilya nga gamiton sa husto ang mabaton nga ayuda nagikan sa gobyerno. Kagamuyad to mga kabombo ang ato niya mga headlines. Karon saylo nakita sa mga detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita. Upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second. Kakaroon sa kadto nakita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita. Pagkatinguan sa Bacolod City Police Office sa kon BCPO nga mangin matawhay ang patigayunon nga opening salvo sang Grupo Progreso kag Grupo Asenso sa syudad sa Bacolod sa Marso 26 kadungan sa pagbukas ang local campaign period sa Marso 25. Suno kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir magapatigayan sang tagsa-tagsa ka mga opening salvo sa Marso 26 ang grupo nanday incumbent Mayor Evilio Binglardia kag mayoral candidate Albi Benitez sa Paglaong Sports Complex kag Reclamation Area. Sa karon wala pa nahibaluan kun diin ang mga ini magapatigayon sang aktibidad sa nasambit nga mga lugar apang sila ang magadungan. Suno kay Martir lunsayara sa idalom sang jurisdiction sa Bacolod Police Station 1 kag nagpasalig nga sila ang maga-deploy sang supisyente nga numero sa mga personnel agod masiguro ang kalinong kag katawhayan sa patigayunon nga rallies. Kung kulang ang mga personnel sa Police Station 1, sunod sa BCPO Director, mayara man ng mga iban nga mga forces. Sunod diri ila pagatinguhaan nga mangin malinong kag matawhay ang palaabuton nga opening salvo sa Sabado. Informed about that, no? May mga request naman na sila. Another napo naman yung balantayan, no? Aside from sa mga nagbigat ng presidensya subong Sabado, no? Maglang we are preparing our security plan as regards to our security coverage sa ilan ng mga salvo siguro na campaign rally, no? Ang kabansbog payag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Samtang ginathag sang tagbababa sang Negros Occidental Police Provincial Office nga hindi basta-basta makahatag sang seguridad ang mga kapulisan sa isa ka kandidato kadungan sang pagsugod sang local campaign period sa Marso 25. Suno kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, aminado ini nga nagapreparar na ang kada partido sa pagsugod sang campaign period apang gitathag sini nga magduwa sa political ang ang mga kapulisan, hindi man sila basta-basta makahatag sang security magduwas lamang kung mag-request ang kandidato kag ini ang ginaprubahan sang Commission on Elections kag body sang NOCPO. Suno kay Dudasco, mag-aagi sa insakto nga proseso ang paghatag sang security sang kapulisan sa isa ka kandidato. Suno diri bayara naman sang nagpalabot sang ilang nga mga request, ilabi na ang mga incumbent nga mga alkalde nga luyag magpare-elect kag naghata o kung napahamtang sa hotspot areas.
dito sa NOC PPO, no, other than being a political, no, nagpre-prepare po tayo on both parties, lahat po ng tumatakbo, ang security that they will be needing. But just to clear it out for everyone, hindi po sila bibigyan agad-agad ng security unless it is requested and approved by the COMELEC or by our body, no, the JSCC natin. Ang kabayan sa pahayag ni NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Pasanyugon pa sang pamunuan sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army ang pagbantay sa mga election hotspot areas sa probinsya sa Negros Occidental samtang nagahilapit ang local campaign period. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army, mayara na sila sang listahan ang nga nabaton angot sa 18 ka mga areas of concern sa probinsya sang Negros Occidental. Sa 18 ka mga lugar, 13 dere ang yara sa green category o low risk, isa ang sa yellow category, 3 ang sa orange category, kag 4 ang yara sa red category. Suno kay Pasaporte, mas ginhugot pa sa mga soldado ang pagbantay sa probinsya, ilabi na sa mga NPA perceived areas. Sunod din na contain naman nila ang NPA, kag nakita man sa mga ini nga nagnubo na ang performance sa mga ini, apang wala nagakampante ang militar. Ginaantisipar man sa mga ini ang mahimo nga obrahon sang NPA, ilabi na sa pagpangilkil, bangod ang pinili ay ang oportunidad man agad nga makatipon sila para sa ilang logistical needs, gani ginpabaskog man sa mga otoridad ang ilang security operation sa election hotspot areas. Ginpayag man ni Pasaporte nga mahimo man nga mag-init ang kampanya sa mga lokal nga kandidato, ilabi na ang mayara sang mainit man nga rivalry sa mga kandidato, gani mahimo man nga magbago ang mga natumod na nga mga areas of concern apang nakadepende man sa mga kandidato. Pag-check out ka campaign, basi kung mag-heated ang especially sa areas na medyo ang rivalry ka mga aton nga nagkapaglagan is medyo mag-init, maka magbago. So as of now, we are observing pa, no, and we'll be assessing ang local hindi ko lang makuha na, no. Depende na sa man, depende na sa aton nga mga candidates. Ang kabans pagpayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander ng 303rd Infantry Brigade. Nagapanawagan ng pamunuan sa 3rd Infantry Division sa mga local candidates sa Western Visayas nga hindi maghatag sang suporta sa katapos ang New People's Army. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Army Captain Kim Apitong, ang tagpamaba sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army, nagapadayon ng ilang coordination sa Philippine National Police sa pagmonitor sa election areas of concern sa probinsya sa Negros Occidental. So kay Apitong, mayara sila sang lugar sa probinsya nga ginamonitor bangod mayara sang presensya sang teroristang NPA. So diri ang mga areas of concern sa Negros Occidental ang hindi man alarming, apisar nga mayara sa mga kaso kapag pamatay nga ginpanghimo ang teroristang CPP-NPA sa Valle Hermoso sang Negros Oriental kag sa Banwa sang Moises Padilla sa Negros Occidental. Suno kay Apitong, nagapadayon man ang ilang koordinasyon sa PNP para sa election-related activities, kalakip na ang ilang combat operations. Padayon na ang ilang koordinasyon sa Philippine Army sa iban pang ahensya sang gobyerno, ilabi na sa COMELEC, samtang nagapadayon na pag-monitor sa mga nagakatabo nga may kaangtanan sa nagahilapit nga pinili ay. Gimpasiguro man ni Apitong nga ang mga soldado sa probinsya ang nakatutok sa 18 ka mga lugar, naging kabig sang COMELEC nga election areas of concern. Meron na po nilabas ito na PNP, dito po sa atin, sa Armed Forces of the Philippines, sa Filipino Army. Meron po tayo mga tinututukan po sa Negros Occidental. Alam naman po dito po sa mga area po na boundary ng Negros Occidental at Negros Oriental. Ang kabayan sang pahayag ni Army Captain Kim Apitong, ang tagpamama sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army. Nagpanawagan ng gobernador sa Negros Occidental sa local candidates sa May 9, 2022 local and national elections ang matauhay nga pagpangampanya. Naibaluan niya ang kampanya sang lokal nga mga kandidato ang mag-aumpisa na sa Marso 25 tubtob Mayo 7 sini nga tuig. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Governor Eugenio Jose Bong Lacson, nagpanghangkat sa local government akon pagpanghangkat sa local government unit o LGU sa Negros Occidental, ilabi na ang nalakip sa 18 ka mga lugar nga natumod sa Commission on Election o COMELEC bilang areas of concern nga mapakita sa mga otoridad kay sa COMELEC nga makakampanya sila sang matawhay sa piyak sini. Ginpahayag man ni Lacson nga magaupod siya sa mga campaign activities sa mga alkalde sa probinsya. Nagpanugyan man ini nga ipabilin ang pagsuksok sang face mask agud nga maproteksyonan ang kaugalingon bangod nakahibalo man ini nga mabudlay iobserbar ang social distancing ilabi na sa ginapatigayon nga kampanya.
Well, this is also a challenge on the LGU, no? Especially those na identify as hotly contested. This is a challenge to prove to COMELEC, to the authorities that you can hold an election that is fairly peaceful and honest, no? So, ara na sa mga LGUs, ara na sa mga kandidatos, no? Ang kaban sa pagpayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Nagpatigayon sa indignation rally ang Binalbagan Municipal Police Station, kaupod ang 94th Infantry Battalion sang Philippine Army, nagikan sa Barangay Biao padulong sa Sitio Candida kung sa diin nagluntad ang ambush batok sa mga kapulisan sang Pebrero 13, 2022. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Elendire Busquilio, hepe sang Binalbagan Municipal Police Station, nagpatigayon sila sang pamulong-pulong kaupod ang 94th IV sang Philippine Army, mga barangay officials, mga anay miyembro sang communist terrorist group nga nagpakigbahin sang ilang nga mga testimonya, mga biktima sang ambush, kasubong man ang mga sibilyan nga nagpahayag sang kung ano ang epekto sang nagluntad nga ambush sa lugar. Nagpatigayon sang mini rally kung sa diin nagsindi ang mga inisang kandila nga ginsunog ang hayahay sang CPP-NPA agod magpakita sang pagkondenar kag pakamalaot sa ilang nga buluhaton. Ginabanta nga 250 tubtob 300 ka mga persona ang nagtambong sa nasambit nga aktibidad. Nagpanawagan man si Rebusquilio sa mga miyembro sang NPA nga magbalik na sa sabak sang gobyerno kag sarang sila nga magkasungka sa Binalbagan Municipal Police Station. Kaupod natin dito ma'am ang aton nga Philippine Army nga under sa 94th IB. Kaupod man natin dito ang mga advocacy support group, ang mga barangay official, kag ang sikan nopsi naton nga andir subong sa Iligaran. Kaupod man natin dito. Ilabi na ang mga advocacy group nga kabalikat, ang aton nga peacemaker, kag ilabi naman ang mga biktima dito ma'am, kag ang dati nga mga rebuilding sa subong ari na sa sabak ng gobyerno. Ang kabahin sa pahayag ni Police Major Elendire Busquilio ang hepe sang Binalbagan Municipal Police Station. Nagalamang pinuno sa Department of Social Services and Development o kon DSSD sa syudad sa Bacolod nga makabulig ang gamay nga kantidad nga ila ipanagtag ilabi na sa karon nga mabudlay ang sitwasyon bangod sa krisis nga napangatubang sang tanan. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Pasita Tero, ang opisina sang DSSD sa pagpanguna ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Lunardia ang nagapaninguha nga mabuligan ang mga pumuluyo sang syudad sa Bacolod bangod sa kamahal sang balaklon ilabi na ang presyo sang gatong. Aminado si Tero nga ang cash assistance nga igahatag sang syudad ang kulang sa isa ka pamilya nga mayara sang 5 tubtob 6 ka miyembro. Nagpanugyan ang DSSD nga unahon ang nagapanguna nga kinahanglanon sang pamilya sa cash assistance nga igahatag sang syudad, kasubong man ginapanugyan niya sa mga pumuluyo nga magtrabaho agud nga may idugang sa nga ibakal sa ilang nga panginahanglanon sa ilang nga panimalay kag nagpangabay nga ipabili ng kalinong sa tagsa-tagsa. It can go a long way kung iputang na nato sa insakto ang pag-usar sini nga bulig na ginatag sa syudad sa inyo. So sa tanan-tanan nga naka-avail, salamat sa inyo nga pagsalig kag papadayon kita sa pag-atubang sini nga crisis kung nagaabot sa atong subong. Ang kaban sa pagpayag ni Bacolod City DSSD Head Pasita Tero. Nalipay ang gobernador sa Negros Occidental nga ginhimo of 500 pesos ang cash assistance nga ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga igahatag sa mga pigado o konpigado nga mga pamilya kung ipaanggid sa nauna nga 200 pesos. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, kung ang 200 ang tungaon sa 30 ka adlaw o kon sa isa ka bulan, tuman na lamang kagamay ang natalana para sa isa ka adlaw. Gani kay pasalamatan siniya nga ginhimo nga 500 pesos. Pahayag sang gobernador nga hindi ang makabulig naman bisan paano ilabi na sa mga pagsaka sang presyo sa mga balaklon, gatong kasubong man sang plete sa mga salakyan. Apang ang pangalamong kotanon na lang kung ano kadugay ang proseso tubto malabot sa mga pigado nga mga pumuluyo. Aminado naman si Lacson nga ginapuga na sang national government ang tanan nga pondo nga mahimo pa nga magamit. Ini banguduyag ni Presidente Rodrigo Duterte nga mahatagan ng mga pumuluyo, partikular na ang mga pigado. Aminado naman ini nga manubo sa gihapon ng 500 pesos apang ini ang bangod sa kakulang sang makuhaan sang budget. Ginpanginbulahan sa gobernador nga bisan ano kagamay ang balor, igahatag ini gihapon sang presidente agod nga may mabaton ang mga pumuluyo nga nagakainahanglan sa karon nga sitwasyon. Sa karon wala pa sang direktiba nga nabaton ng provincial government angot sa implementasyon sini.
Apang santo sa masamingan nagakatabo, ginalantaw na ni Lacson nga ang Department of Social Welfare and Development amo ang mag-identify sa mga recipients gikan sa mga local government units. Pahayag ni Lacson nga importante lang nga masiguro nga mag-aabot sa mga natalana nga mga recipients ang ginapartiniser nga ayuda. The national government is really squeezing every fund that is possible. Gusto gini Presidente hatag sa pumuloyo, especially sa mga pigado. Kung amuna lang from 200 nasakat to 500, I'm not surprised no manubo because ang problema dahil really ang budget for such purpose. Presidente, whatever, no matter how small the amount is, ihatag niya gidya sa pumuloyo. Ang kabayan sang pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Gin-question sang Secretary General sang United Negros Drivers and Operators Center o kon ONDOC ang lain nga proseso sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB Region 6 sa pag-renew sa mga prangkisa kasubong man sa pag-avail sa mga programa nga para sa mga transport sector. Suno kay Diego Malacad, may diskriminasyon ng LTFRB Region 6 sa transport sector sa Negros Occidental kay Bacolod City kung ipaanggit sa transport sector sa Panay Island. Nagapati ini nga may flow chart nga ginasunod ang lain-lain nga mga ahensya sa gobyerno sa pagpatuman sa mga programa kag aktibidad. Panindugan sini nga violasyon sa charter ang ginahimo sa LTFRB Region 6 bangod sa pagproseso sang franchise nakadepende ang mga ini sa idaho nga under the table. Aligasyon ni Malacad nga kunang magproseso ang may kwarta o kon kilala nga personalidad kag dako ang ilang nga maganit, ginahatag nila nga isa ka tuig ang prangkisa kag ini ang naganubo sa 6 o kon 3 ka bulan depende sa balor nga ihatag sang nagaproseso sang franchise. Panindugan sang Secretary General sa ONDOC yang buluhaton ang wala sang basihan. Suno kay Malacad, santo sa Republic Act 4136 ang prangkisa ang dapat nga nagadugay sang 5 ka tuig samtang magapatigay naman sang hearing kada tuig gud nga matumod kung may mga na-file nga complaints, nakaipit o kung na-aksidente ang franchise. Apang sa ulihigin pahayag sang ahensya nga magbayad na lang sang 2,500 pesos. Tangtong naman sa pahayag sang representative kahapon, wala sang bayad kung magpatigayon sang hearing. So kada tuig, may hearing ka lang abi kaya mo na mingalan na dating case number na lang taon na kada tuig kung may ginfile sa imong nga complaint, kung may na-hit ka, kung may na-aksidente ka. Dito ko gina ni ginawa nga mabayad na lang tag 2,005. Nga dito gali, suno sa ila to ko gina, wala man nagali bayad mo hearing, no? 2,005 kasi under the table kadi 1 year imo PE. Ang kabayan sa pagpayag ni Diego Malacad, Secretary General sang United Negros Drivers and Operators Center. Samtang isa naman sa ginapangayon nanday Congressman Greg Gasataya kag Representative Stephen Paduano nga mayara sang listahan sa mga benepisyaryo kag kung kay sino ang mga pangalan nga nakalakip sa dapat makabaton sang 6,500 pesos sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Reklamo sa mga transport groups na ginalakipan sa sentrong samahan ng mga tsuper at operators Negros o kon SS Stone, Federation of Bacolod City Drivers Association Incorporated o kon FEBACDA, kag United Negros Drivers and Operators Center o kon UNDOC nga bisan sila ang lehitimo nga mga transport organization sa syudad kag probinsya sa 3 ka una nga tranches sang fuel subsidies sang gobyerno paagi sa pantawid pasada card, halos 15% lang ang nabaton sa mga ini. Naibaluan nga ang pagpanagtag sang fuel subsidy karon nga nagataas ang presyo sang gatong ang ika-4 na nga tranche humalin sa magluntad ang COVID-19 pandemic. Samtang arestado ang duha ka mga anay preso sa drug bypass operation na ginpatigan sang Kabangkalan City Police Station kag nakuhaan man sang illegal nga armas luthang. Suno kay Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz, hepe sang Kabangkalan City Police Station, ang subject person ang ginkilala kay Justin Tanalion, 28 anyos, residente sa Barangay 6 Kabangkalan City, isa ka high-value individual kag top 4 sa level station. Samtang arestado man ang upod sini nga si Errol Lapore, 37 anyos, residente sa Barangay Linao, Kabangkalan City kag street level individual. Suno kay Cruz, lunsay na preso na ang duha sa kaso may kangtanan sa illegal nga droga apang nakagwa ang mga ini. Lunsay wala naman sang trabaho suno sa hepe. Nakuha sa ila pag hinakop ang 5 ka mga association suspected shabu kay mga drug paraphernalia. Nakuhaan man sila Lapore sang caliber .357 revolver kag
duha ka mga live ammunition para sa caliber 38 revolver ang nakumpiskar nga illegal nga droga ang ginabanta nagabugat sang duha tubtub 3 ka gramos kay may estimated market value nga 20,400 pesos. Sa karon nakahunong ang mga ini sa Kabangkalan City Police Station kay mga pangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kun ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 pagapasakaan man sila pore sang kaso nga pagbayular sa Republic Act 10591 o kun ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act kay paglapas sa COMELEC gun ban. Kay Aerol Lapore, nakakuha tayo sa kanya ng caliber 357 revolver. Ang isa to, ma-consider sa HBI because andun siya sa top level, top number 4 namin. And then yung isa si Aerol, SLI lang siya. Ang kaban sa pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz ang hepe sang Kabangkalan City Police Station. Samtang balik prisuhan ang duha ka mga babayi matapos nadakpan nga nagadusok sa illegal nga droga sa Barangay 30, Bacolod City. Suno kay City Drugs Enforcement Unit Head Joven Mogato, duha ka semana nila nga ginamonitor ang subject person nga si Zenaida Samodio, 47 anyos, residente sa Purok Mainiswagon, Barangay 30, Bacolod City. Samtang arestado man si Erlinda Ubas, residente sa Barangay 27 sa nasambit nga syudad. Suno kay Mugato, una na nga napreso si Samodio sang tuig 2015 sa kasong may kaangtanan man sa illegal nga droga kag sang 2021 lamang ini nakagwa sa presuhan. Si Ubas ang may kaso man sa illegal nga droga kag under probation sa karon. Nakuha sa ila paghinakop ang 15 ka gramos nga sachet o kon 15 ka sachet sang suspected shabu. Ang nakumpiskar nga illegal nga droga ang banta nagabugat sang 55 grams kag may estimated market value nga 374,000 pesos. Sa karon nakahunong ang mga inis sa Bacolod Police Station 6 kag magapangatubang sang kaso. 2 weeks ng monitoring naton sa ila sini kag ang aton nga subject diri mo si Zenaida Samodio Ihugan, 47 anyos, single ini kag taga Purok Mainiswagon, Barangay 30. Upod sini mo si Erlinda Ubas, taga Purok Sirisa 1, Barangay 27. Ang kabayan sang pahayag ni City Drugs Enforcement Unit Head Joven Mogato. Kag sa ato na katapusan nga balita, nagakahangawa ang abogado kag konsehal sa syudad sa Bacolod sa ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte nga amendment sa Republic Act number 11659 o kunan Act amending Commonwealth Act number 146, otherwise known as the Public Service Act, sa mahimo nga mangin resulta sini kung 100% nga ginapanigiyahan sang dumuluong ang railways, telecommunication companies, airlines kag shipping lines. Suno kay Councilor Attorney Renicito Navarro, ang isa ka kumpanya ang ginakabig nga kabahin sa public service nga ginapanigiyan sang foreign investors. Ang delikado bangod mahimo nga maabot ang tion nga kuhaon sang investor ang gin-invest sini kag isaylo sa iban nga pungsod kag wala sang mahimo ang gobyerno sang Pilipinas bangod kinamatarong niya ini. Suno kay Novero kon foreigner ang tagiya sang railways, telecom, airlines kag shipping lines mahimo nga indi Filipino ang ilang nga kuhaon nga empleyado magluwas na lang sa mga nagatrabaho ng adaan sa nasambit nga mga kumpanya kag sa tion nga mag-retire na ang mga ini mahimo nga magkuha ang mga ini sang foreign employees kun ini ang pahanugutan sang layi sa Pilipinas. Ginalantaw man sila nga makapagusto ang foreign investor sa pagpasira sa mga public service kung luyag sa mga ini bangod sila ang may control diri kag kinamatarong Manila ini. Naibaluan niya ang nasambit nga layi ang ginamyendahan kag ginpermahan man ni Presidente Rodrigo Duterte agud nga manginlayin para sa makabulig sa mga economic recovery sa pungsod kasunod sang epekto sang COVID-19. Ang ako lang yan pangamuyo na tani Kaling ginapulbahan ko, honestly, Bombudan, ginapulbahan ko knowing our sense of vigilance as a people and knowing our tendency to be subjugated lang. So, kadali sa aton mag-duko, mag-surrender. Ang kaban sa pagpayag ni Bacolod City Councilor Attorney Renicito Novero, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligid sa tak ng alas 5 sang hapon. Kagamuyad to mga kabombo ang amon yung mga pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit kayo nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw, Miyerkules, petsa 23 sa bulan sang Marso sining tuig 2022. Antes kita magtakop at undan ng panumbalika ng aton nga mga headlines.
BCPO nagpasalig sang hugot niya pagbantay sa opening salvo sang Grupo Progreso kag Grupo Asenso sa pagsukod sang local campaign period sa Marso 25. Nokpo nag-athag nga hindi basta-basta makahatag sang seguridad ang kapulisan sa isa ka kandidato. Hanay sang militar handa naman sa pagsugod sang campaign period para sa lokal nga mga kandidato. Opisyal sang Philippine Army nagpanawagan sa mga kandidato nga hindi magsuporta sa mga miyembro sang New People's Army. Gobernador sang Negros Occidental naghingi man sa mga kandidato nga tawhayon lang ang pagpangampanya. Department of Social Services and Development nagpanugyan sa pigado nga mga pamilya nga gamiton sa husto ang mabaton nga ayuda nagikan sa gobyerno. Kagamuyad to nga niya mga headlines. Standby naman kita sa masunod naton nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition. Upod naman naton si Bombo Dennis Rubica. Kag sa katapusan kami ang inyo nangintag balita. Bombo Glorifito Shario. Kag Bombo Zaldi Foro de Second para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo. Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis nga padala sa aton maukod nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo epekto sang rally. Nagasimpatiya kita sa mga driver naton nga mga kauturan tungod sa pagsaka sang gatong apektado ang ila palangabuhian. Halos hindi kabatak sang arkila sa salakyan nagahingyo sa gobyerno nga sila ang buligan. People's Holiday ginhiwat kahapon nagapangabay sa ila kasubo nga driver ang pagbiyahe temporaryo untaton. Nagabantay sila sa mga mayor nga dalanon para iparalisa ang pagbiyahe sa bilog nga transportasyon. Apang epektibo ay hanang ini nga hilikoton para lang mapadangat nila ang hibubunot sang ila mga balatyagon. Iniayan ang nagakaigo nga solusyon sa wala untat nga pagsaka sang gatong. Madamo ang mga kultura naton nga napiktuhan. Mapadulong tani si ila obra apang wala sang masakyan. Kung magsakay ka sa tricycle ila man pagapunggan, nga dapat ang ila kausa dapat kuno ugyunan. Apang ang masakit nga kamaturan, bisan ano naton sa dalanon kasinggitan, kay dito kita nagabakal sang gatong sa iban nga kapungsuran, na wala na sang tsansa ang presyo paganubuan. Dapat siputin ang aton ralihan, kay siya ang mayor nga kabangdanan, nga nagsaka ang gatong sa bugos nga kalibutan, nga halos tanan kita napiktuhan tungod sa hindi niya maayo nga kahimuan. Ang ini pa una-una pananawan ang inpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos sa kaoras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San
Kung ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils, ang kitchen sponge mga kabombo ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality Nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 45 minutos na kaligastak na alas 5 sa hapon. Welcome mga kabinat pagpalagad sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition pang Miyerkules edisyon sa Platutunan petsa 23 sa bulan sang Marso. Masako na ato sini palibot sa sunod sa Bacolod. Inugpuli na sa ato sini nga mga trabahante. Welcome mga kabinat mayong hapon sa aton mga nakatutok live sa aton sini FDK YouTube channel. Mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa Kalibutan. Ilan na ko napakitaan at mapalagad. Sini nga po siya Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Mga kabombo naton sa 61 ka makabaragayan sa nga Bacolod kag magbano ka sudad sa Negros Occidental. Welcome, kaupo nyo tagsa diri kahapon Bombo Dennis Rubica. No mga balita, nga aton gaan pagtamod sa ato sa mga nagapaw ng mga balita lokal. Taga-sunod sa Bacolod patay sa natabo aksidente sa may syudad sa Kabangkalan kagabi. Samtang may 78 na ka mga personal sa Bacolod City Police Office nakabato na sa cash assistance na bangod ya inisla mga biktima man na sa naglabay nga bagyo nga Sildet.
Sa aton sinibalita iya sa palibot sa nga pungsod, ang DSWD o gitagaan karon sa exemption sang COMELEC sa paggasto sa ila sini nga mga proyekto sa bayan sang infrastructure kag mga procurement projects. Sipak sang banning nga ginapatuman karon angot sa election period. Samtang masobra 115,000 ka mga POG drivers kag operator sa bugos sa pungsod nakabato na kuno sang fuel subsidy. Inisunod iya sa report sang LTFRB. Kag sa balita gikan sa luwas dito gyapon sa pungsod Ukraine, masobra pa 100,000 ka mga pumunio sang syudad sang Mariupol ang wala pa gyapon makagwa sa nasabit nga syudad sa piyak sang padayon nga pagbombardiyo kapag bombardeyo sang Russian forces kag pagbato man sang mga Ukrainian forces. Sa munang mga balita nga to ni may balita nga to kapag tamod sila nga po palagad siya patutunan Bombo report sa afternoon edition. This time ko ata report ni Bombo Lani Zil Minardo. Sino ining taga-sunod sa Bacolod nga napatay sa aksidente kagabi sa may syudad yasang Kabangkalan. Matapos nga sila ginaman ko ginasakyan niya nga salakyan ang nakabunggo sa isa ka parking kag aberyado nga truck dito iya sa may syudad sa Kabangkalan mga kabinan. Masubok-subok sa naton ti nagapagin nataliwan o napatagin ni sabit siya nga taga syudad sa Bacolod. Of course ini mga pulisan naton sa BCPO nga nakabato na sang cash assistance mga biktima ni Bagyo Odette mga kabinan. Sa rin ang mga report mga balita ni Bombo Liani Zil Minardo gikan sa patrol. Bombo Liani, mayong hapon, Kimin. Bombo Dennis, so nakabaton ang 78 ka personnel sa Bacolod City Police Office sa Bombo Dennis kung sabihin ini ang financial assistance ini nga ginhatag halin mismo sa Mayan National Office sa Philippine National Police sa Bombo Dennis. So ini patigayon ini ang pag-turnover sa cash assistance kung sabihin mayara amounting 4,000 pesos Bombo Dennis sa pagpanguna man sinisang City Director personally ini nga hatag sa 78 ka personnel diri sa may Bacolod City Police Office sa pamuno ni Police Colonel Thomas Joseph ay Martira Bombo Dennis ang distribution sinisang assistance na natigayon ini pagi sa pagkatapos ni sa flag raising ceremony dira sa may Bacolod City Police Office headquarters kag na-witnessan man mismo kanasaksihan sa mga personnel mismo kag ang iba ni ang nasambit nga cash aid gin-release ini harin mismo sa Philippine National Police National Office kagin course through ini sa Finance Service ang Police Regional Office o kana PRO6 ang personal recipients nakabaton ini sa ilang assistance pagkatapos ini naging evaluate ang mga damages nga nag-incur dira sa ilang mga panimalay around diri sa may Bacolod City and Negros Occidental. So in response ini sa Bacolod City Police Office personnel nag-express gid ini sila sang kalipay man kag pagpasalamat sa Philippine National Police Organization para sa assistance nga ila sini nga nabaton Bombo Dennis ang amount ini hindi man siguro gid maka-pay off sa total amount of damage sa ila nga balay pero ini dako na nga bulig para malesen niya kon iban-ibanan ang burden Bombo Dennis nila sini nga ginadala Bombo Dennis. So in times sang calamity and disaster ini ang PNP organization nagahatag gid sa nga assistance diri sa hindi lamang sa Bacolod City Police Office ng mga personnel mangina Bombo Dennis iban nga parte nga anhan sa nga anhan masang bagyong Odette na salanta man na Bombo Dennis. So Bombo yan kay ni mga PNP personnel naton iti mga first responder man sila during calamities especially like bagyo may bagyo gani. Siyempre mga pulis naton gabulig sa rescue kung ano pa nga mga paghatag ayuda man sa mga evacuation secure sa mga evacuation Bombo Lani despite nga nabayaan nila pamilya bayaan na balay para lang magabulig sa publiko kahit parts ng ila siniya nga trabaho tumayo man bisan to di sufisyente
practice sa Bombo Lani, ang gasto nila bala, at least bisan paano May balibanan. mabalikan pa at Bombo Lani. Correct ka na Bombo Dennis, kita nasaksihan ta man na diri sang nag-igo diri sa ang Bagyong Odette nga kung sa diin gani Bombo Dennis ini ang mga kapulisan no dira sa bahin sang Kabankalan City, which is may ara pa yang duara na lapit sa Katalagman, pero sa bulig man sang iban nga mga personnel sa Bombo Dennis na tigayon gid no nga ini mahatagan gid sang assistance ang 78 ni ka personnel sa Bacolod City Police Office. Pero ang pondo ni halin sa National PNP Office. Yes, correct ka Bombo Dennis, sa lingkod mismo ini sa National Office. Okay? Yes, sa Bombo Dennis, diri naman tano sa isa pa gyud ka balita sa bahay naman sang South, which is medyo masubo-subo ini Bombo Dennis kay ini ang nabawian sang kabuhi dead on the spot gid ini ang driver sang Vios Bombo Dennis no kung sa diin matapos ini mabunggo sa isa ka truck nga nakapark sa dalanon Bombo Dennis sa may syudad sang Kabankalan, spesimente sa City Mohon, Barangay 1 Kabankalan City Bombo Dennis ang kaagahon ng ini no Marso 23. Nasa diin ini ang napatay nga biktima Bombo Dennis ginkilala kay Will versus Buksan. Will versus Buksan, 53 anyos, kag residente sa nga barangay Mandalagan, syudad sang Bacolod. Sunod sini sa inisyal nga investigasyon sang kapulisan, nagabiyahe ni padulong sa sur nga bahin si Sasbukan sa nakabunggo ini Bombo Dennis sa nagaparking nga truck sa nasambit nga dalan, wherein ini ang driver sa nga truck Bombo Dennis ng Isuzu is nagapabulkit ini sa iyang guma kay flat tire ini siya, pero naga-hazard ini siya Bombo Dennis kag may signal light ini no nga naga-indicate nga ini siya nagapundo Bombo Dennis. So sa investigation sa kapulisan nga medyo madasig-dasigin man ini ang padalagan sa Toyota Vios kag sa ila sining investigation do mapa-going do mageta ni siya tani. So subong Bombo Dennis iniya ang sa bahin sa nga suspetsado no yara na nakahulong ini sa may kapulisan no sa may Kabankalan City kay wala pa man sang desisyon gid ini ang pamilya kung magapasaka sini sila kaso sa suspetsado Bombo Dennis. So ang ginaminom ko ning driver sa truck. Correct Bombo Dennis. So kay tingin ang kaso anay una sinisang pamilya ang bangkay sinisang biktima. So amo pa na Bombo Dennis ang atong update kung mapasaka gid bala kaso kung mag-settle na lang ini ang family sang victim. So Bombo Dennis, pamatian bala natin ang dugang pagid nga detalye kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief of Police sang Kabankalan City. So far ma'am, according sa aton nga investigator in case, so naga-travel ining aton nga biktima from Bacolod going to Kabangkalan or south direction. So hinali lang ini nga nabunggo sa naga-park nga Isuzu state truck nga gina-drive ni sa aton nga suspect Ivan Morales Edivina, 26 years old at resident of Sitio Bantayan, Kabangkalan City. Yes. So date on the spot kining nga ma'am, then ang iyang Vios yung salakyan totally damaged kini ma'am. Yes. Sir, ano ni ang naga-parking nga salakyan, sir? Dulom na dara nga area o kun wala ini isang signal bala sir nga naga-indicate nga ara na siya naga-parking? So far ma'am, bali naga-park in siya ma'am tungod nga na-flat tire siya. Then nag-ano ni siya ma'am, vulcanize ang iyang guma. Yes. So man siya ma'am, naka-hazard ang aton nga truck. Yes. So sir, ini ang biktima, ano pangalan sir? So parang aton ining driver sa aton nga si Wilber. Wilber Buksan Iong, 53 years old, married, and resident of 7th Mount Sinai Mountain View subdivision, Mandalagan, Bacolod City. Yes, sir, ini ang sakay sang Vios, sir. Isa lang man, sir. Ang mo lang ni ang driver lang din. Yes, ma'am. Siya lang isa. So far, siguro pakadto ini sa Oriental kay tuno sa aton nga pag-imbestigar may pamilyan sa dito. Yes. So ano sir man, medyo madasig-dasigin man iya nga padalagan, pero gasiga man ni sir ang signal light sa buli sang salakyan, sir, no? Yes, ma'am, siguro taman gid ini kadasig kay wasak kining iyang pag misuot dito sa may danom sang portion sa aton nga truck nga nagaparking sa vulcanizing shop.
Sir, ano ni ang disposition sa driver sang salakyan ni nga nabungguan niya? So far, as of now, ma'am, detain ang aton nga, nga driver sang take truck nga Isuzu. Hari subong sa diya sa police station. At ang aton biktima, ginaprocess pa to subong sang iyang pamilya dito sa may, sa may district hospital sa city sa Kamangalan. So sir, nang desidido ni ang family sir sang biktima nga magpasaka kaso? So as of now, ma'am, wala pa gid decision ang aton nga pamilya sang biktima kay ginuna pa nila si kaso ang bangkay sang biktima, ma'am. Bombo Dennis, so amo na ang update no sa nagaluntad dito nga aksidente sa may syudad sang Kabankalan. Sige. Yes, sa Bombo Dennis, amo yato ang mga balita gikan sa patrol, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Damo salamat Bombo Liani Sil Minardo. Mga balita at tipo ni Bombo Liani sininga palagay siya patuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. Sa mga nag-travel na to, especially sa mga long distance nga pag-travel, maghalong-halong gid kita kahit kung sa aksidente hindi mapulong, especially kung tuyo ka or kapoy ka, basta ibla mapiyungan ka, especially kung lagyo ang imo sini travel, kailan olo alerto gid, kamo sila natong sa mga kuturan man nato, o sa mga kuha naton sa mga LGUs naton, sa mga PNP, traffic personnel naton, prime time to time, pang check karon ta aton nga mga highway, mga dalan naton, base mayara mga nabiriya nga mga salakyan, nga wala si mga early warning device, sulod to sa investigador, do sa kay Sir Miguel Rejo, naka-hazard man, aning suga sa aberyado, nga truck, posible wasi uway matalupangdan sa biktima, nga nagsuhot ito is ilalom sa buli nga porsyon sa truck truck lang nga nagakargas to pro ni kargaya kay na flat ini siya dito gid sumuhot sa buli ining nasakyan ang auto ang ginamaniho iya sa biktima. Oras ang Bombo Radyo Bacolod alas 5:50 na sang hapon sa bayan ng Community Center di Masalod de la Culabas ka managapauna nga mga balita national mga kebenan ang LTFRB nagpahayag ng gobyerno kuno malugyan nga magpakayon sa libre sakay sa mag-implementar kung maghimo sang libre sakay program nga sugdan sa bulan sa Abril sa masunod nga bulan ang DepEdo magpatigayon man sing temprano pa kadto nga registration kon enrollment sa mga public kinder ka grade 1, grade 7 and grade 11. Pwede na makasugod sa enrollment sa Marso 25 dungan sa kampanya. Sako pa natin mga kauturan. Kag pilapigid ka mga nagapauna nga mga balita national of course sa ining tikang San Comelec, damlag pa gi-report ka delegata karon sa exemption sa mga programa sang pila naton ka mga departamento sa gobyerno, especially ni mga public program, public service program, mga bulig sa mga kauturan naton despite sining banning nga ginapatuman sa sining election period subong adlaw. Subong nga mga tinion. Are News Center sa atong Bombo Network News. News Center, Kimin. The best radio newscast in Metro Manila goes to Bombo DWSM Star FM Operator. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-23 sa buwan ng Marso 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang COMELEC iginiit na walang empleyado sila na sangkot sa umano'y security breach ng Pole Technology provider na Smartmatic. Nasa 50 preso naman mula sa Bilibid sa Muntinlupa City ang nakatakdang palayain ayon yan sa Bucor. 10-point agenda upang mapabilis daw ang pag-recover ng ating ekonomiya, pinatitiyak na ni Pangulong Rodrigo Duterte sa IATF at MTF. Nasa
Nasa halos 370 milyong pisong halaga naman ng iligal na droga ang nasapat ng PDEG sa bypass operation sa Mindanao Avenue. Isa sa 3 sospek sugatan matapos na makipagsagupaan sa mga pulis. At sa dagdag pang balita, 3 pulis sa lalawigan ng Laguna na daw itumano sa kaso ng isabong abduction, tinanggal na sa pwesto. Sa international news naman, ang Russian Nobel Peace Prize winner ibibigay bilang donasyon ng kanyang napanalunang Nobel Medal para sa Ukrainian refugees. Sa balitang palakasan, World Tennis itong World Tennis star na si Ashley Barty inanunsyo ang pagre-retiro. Yung transgender swimmer naman sa Amerika nagtala ng kasaysayan sa NCAA pero patuloy na umaani ng mga batikos. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Nilinaw ng Commission on Elections o COMELEC, partikular na ni Commissioner George Erwin Garcia, na wala silang empleyado na sangkot sa umano'y security breach ng poll technology provider na Smartmatic system. Aniya, ang tinutukoy ng House of Representatives ay ang empleyado mula sa Smartmatic at hindi mula sa COMELEC. Nauna na nga binigyang diin ni Smartmatic spokesperson Attorney Christopher Louie Ocampo sa ginawang pagdinig ng House Committee on Suffrage and Electoral Reform na hindi nahak ang kanilang sistema at nananatiling 100% na ligtas pa rin at secured ang halalan para sa taong ito sa kabila huya ng naturang issue. Ayon pa kay Ocampo, ang source code at yung software ng automated election system ay pinangangasiwaan ng buo at kontrolado ng COMELEC. Gayon din, ang sariling server ng poll body at infrastructure ay nakahiwalay naman at distinct mula huyan sa Smartmatic. Ang naturang Smartmatic employee na sangkot sa umano'y security breach sa kanilang system ay inilagay na sa kustodiya ng National Bureau of Investigation. Ayon pa kay Garcia, inaantay na lamang sa kasalukuyan ng magiging ulat ng NBI hinggil pa rin sa naturang issue at tiniyak na ilalabas sa lalong madaling panahon ang magiging resulta ng investigasyon para malaman ng publiko. Sa karagdagang balita, ang Department of Budget and Management naman umapila ng pag-unawa sa halaga ng ayuda na ibibigay ngayon ng pamahalaan. Kaugnay niyan, may nakalap na balita si Bombo Dave Vincent Pasi. Umaapila ng pag-unawa ang Department of Budget and Management o DBM sa publiko sa halaga ng ayuda na ibinibigay ng pamahalaan sa harap ng napakataas na presyo ng langis sa kasalukuyan. Ayon kay Acting Budget Secretary Tina Rose Canda, limitado lang ang revenue collection ngayon ng pamahalaan dahil na rin sa limitasyon hatid ng pandemya. Kung tutuusin aniya, ang lahat ng revenue collection ng gobyerno ngayon ay mayroon ng pagtutuunan na gastos. Nang matanong naman si Canda kung ano ang katiyakan ng mga apektado ng COVID-19 pandemic, oil price hikes at iba pa na matatanggap nila ang ayuda na nakalaan para sa kanila. Sinabi ng opisyal na sinisikap nila na magawa ang lahat para matulungan ang mga Pilipino sa kanilang pasanin. Paglilinaw naman ni Canda na ang mga programang ito na magbibigay ng ayuda ay nakatuon at nakalaan para lamang doon sa tinatawag na lowest 50% ng populasyon. Ito naman yan kasi si Secretary Dominguez ang in charge sa pagkalap ng pananalapi para dito sa ating programa. So, kaya ang yung 500 pesos a month na yan, ang kaya pa lang at this point is probably mga 3 buwan. No, siguro sa mga excess revenues na makokolekta ng DOF. Ang excess revenues naman na ito ay manggagaling either sa dividends ng mga government corporations or doon sa excess VAT collections as a result ng pagtaas natin ng value ng petrolyo. So sa halip na pakinabangan niya ng gobyerno, kumbaga, ibabalik sa taong bayan, yung pinaka mahirap nating taong bayan, yung ayuda na ito. Excess revenues lang ang inaasahan natin dito, sir. Kasi yung mga regular natin mga collection para din sa mga ongoing na proyekto, mga existing na programa ng gobyerno.
So talagang excess revenues lang ang pwedeng pagkuhanan nito. At ang excess revenues makukuha lang either sa excess VAT collections at saka yung dividends ng government corporations. Sa kabilang dako, nilinaw naman ni Kanda na sakop ng kapangyarihan ng Kongreso ang pagsasagawa ng congressional probe sa 4.99 billion pesos na hindi nagagamit na Bayanihan 2 funds. Pinahahanda naman niya ang mga ahensya ng pamahalaan sa kanilang paliwanag kung ano ang nangyari, bakit mayroong mga pondo na hindi nagamit. Gayunman, sinabi niya na marami talagang mga limitasyon na dulot ng pandemyang ito. Siguro ito yung mga 2021 releases for Bayanihan na hindi pa nasa varying stages ng pag-bid out. So kaya siguro sinabi ito ni Pangulo, ayaw niya muna ma-revert ito kasi ongoing na yung mga proyekto na ito. So maaring hindi lang nag-deliver or hindi lang nababayaran pa ang mga suppliers o kaya contractors. Kaya sinasabi ni Presidente na huwag niyong galawin ito, hindi pa yan reverted kung tutusin. So I would assume yun ang ibig niyang sabihin. Kasi yung 2020, nag-revert na yun ng 2021. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Sa ibang dako naman ng mga balita, yung target beneficiaries ng 500 pesos na cash assistance, umasa raw na matatanggap ang ayuda sa lalong madaling panahon at iba't ibang reaksyon na rin hinggil dito sa naturang tulong. May pag-uulat si Bombo Raymond Dinasa. Labis na ginagalak at pinagpasalamat ng ating mga kabayang miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ang naging anunsyo ni Pangulong Rodrigo Duterte na imbesa na 200 piso ay gagawin ng 500 piso ang ayuda o cash assistance para sa kanila sa gitna ng krisis dulot pa rin ng giyera sa Ukraine at Russia. Bakit ang mismo si Pangulong Duterte na ang nag-anunsyo na gawin na 500 pesos ang ayuda o cash assistance sa ating mga kabayan na nabilang sa tinatawag na poorest of the poor na miyembro ng 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Programa. So sabi ko kay Sanay, it will be a uphill battle for the next generation kung gawain natin ang 500. Sabi ko sa kanya, bahala ang presidente niyan saan siya magnakaw. Basta ibigay natin yung 500. So I hope that this would go a long way really to help. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Secretary Martin Andanara na pinag-aaralan na ng Department of Finance kung saan kukunin ang naturang pondo at walang pagbabago. Dapat daw ay buong 500 pesos ang bibigay at hindi pwedeng magkukulang. Ayon kay Secretary Andanara, labis na nahihiya itong si Pangulong Duterte sa unang anunsyo ng kanya economic managers na 200 piso lamang sa loob ng isang buwan ang ibibigay na cash assistance sa ating mga kabayang pinakapektado ng krisis dulot pa rin ng giyera sa Ukraine at Russia. Ayan po ang pinag-aaralan ngayon ng Palasyo, kaya nga po kinausap ni Pangulong Duterte si Finance Secretary Dominguez para sabihan siya na ito ang gustong halaga ni Pangulo, 500 pesos. At yan naman ay pinag-aaralan ngayon ng Department of Finance. But by hook or by crook, kailangan po talagang mabigyan ng 500 pesos ang bawat beneficiary. Kaugnay ito ay labis na ginagalak ng mga miyembro ng 4Ps na nakapanayam ng bomboradyo kaugnay sa naturang magandang balita ni Pangulong Duterte. Kagaya na lamang ni Nanay Elena Redoblado, isang senior citizen at nag-iisa nang nabubuhay dito sa bahagi ng Cartimar sa Pasay City. Aniya, malaking tulong daw ito para pambili rin ng kanyang mga pagkain, gamot at ilan pang pangangailangan. Aywan ko sir, wala man ako natanggap. Dito lang ako nakatira sir eh. Mahirap lang ako sir eh. Wala akong asawa. Wala naman sa akin nagbubuhay, kundi yung dito lang ako sa bahay, nagbibigay-bigay lang ako ng anak ko. Yung mga anak ko may pamilya na.
Hindi pa ba lumalapit yung barangay sa inyo para kunin ilista kayo? Wala naman sir, wala pa naman lista. Hindi pa naglista sir eh. Ayun, mayroon ba? Meron. Sabi nga ni Pangulong Duterte, i-release na yung 500 pesos. So yung 500 pesos, ano yung mabibili nyo doon? Wala, konti lang sir. Ang bigas mahal sir eh. Magkano ang bigas sir? Mahal. Ang isipin mo ang bigas, mayroon 60 pesos. Oh. Tapos ang ulam pa. Oh. Ang anak ko sir, 3, puro na sila may pamilya. Siyempre hindi naman ako ang asa sa kanila, mapamilya na yun eh. Ako na lang mag-isa. Saka senior citizen na kayo, Nay? Oo sir, opo sir. Maging itong si Jennifer Soliva na miyembro ng 4Ps din ay natutuwa at inihintay na lamang nila ang magiging pamamahagi sa kanila ng DSWD o ng kanilang local government unit. Si Jennifer ay kasalukuyang tumatanggap ng 3,700 na ayuda sa ilalim ng 4Ps. Wala pa po. Kasi sa 4Ps po kami, hanggang ngayon wala pa po yung 4Ps namin. Naantay pa lang po. Pero nakasama yung listahan nyo naman. Yung pangalan nyo. Sureball naman po yun kasi by ATM po kami. Di sana mapapadali para magastos na. Ano yung mabibili nyo halimbawa sa 500 para sa isang buwan na dagdag? Bigas po. Bigas. Bakit bigas lang? Yun ang pangunahin po eh. Hindi naman po pwedeng iabono sa kuryente dahil hindi sapat. Yun po. Bigas, pagkain. Kasi sa ngayon wala pa nga na buhay eh. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Dinasa nag-uulat. Karagdagan pa nating mga balita, nakatakda namang palayain ng karagdagang 50 mga persons deprived of liberty o PDLs mula sa New Bilibid Prison o NBP sa Muntinlupa City. Ayon po yan sa Bureau of Corrections. Sa isang statement, sinabi ng Bucor na sumailalim muna ang mga PDLs sa pre-release program na isinigawa noong Marso 10. Ito ay isa nga sa mga programa sa ilalim ng External Affairs Section kung saan ay kailangan ito para magsagawa ng lectures hinggil sa mga personality development. Ilan sa mga isinagawang lectures ay may kaugnayan na rin sa depresyon, conflict at frustrations. Makakatulong din ito para mahasa pa ang kanilang kumpiyansa sa sarili at mental na aspeto bilang paghahanda sa kanilang paglaya pabalik sa komunidad. Noong nakalipas na taon, nasa kabuang 4,610 ang kwalipikadong PDLs ang pinalaya mula sa 7 preso na facilities sa buong bansa. Sa dagdag pa nating mga balita, mga kabombo, ang DSWD ay tinitiyak na mabilis at maayos na may bibigay ang cash assistance kapag ka ito ay mayroon ng go signal mula mismo sa Palasyo ng Malacanang at syempre doon sa Department of Budget and Management. Alamin natin ang follow-up report ni Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Everly, tiniyak ngayon ng Department of Social Welfare and Development na magiging maayos at mabilis itong kanilang pamamahagi ng cash assistance kapag meron ng direktiba mula pa rin sa Malacanang at Department of Budget and Management. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay DSWD spokesperson Director Irene Dumlawa, sinabi nitong marami-rami daw kasing mga benepisaryo ang kanilang bibigyan ng ayuda. Anya, sigurado na kasing makakatanggap dito ang mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, base na rin sa pronouncement ng Pangulong Rodrigo Duterte. Sa 4Ps pa lamang daw ay mayroon na mahigit 4 na milyong benepisaryo. Well, batay doon sa mga earlier na pronouncements, nabanggit na po dyan, yung 4Ps beneficiaries, ang sila lang po yung makakatanggap kung sila po yung mapapahaginan ng tulong. As of February 28 of this year, nasa mahigit 4.2 million households yung ating mga active beneficiaries. But then again, gaya ng nabanggit ko, hinihintay pa po natin yung opisyal na kasulatan na siyang magtatakda ng bilang ng mga tatanggap ng tulong. Pero aminado naman si Dumlao na sa ngayon ay wala pang direktiba ang Malacanang at ng Department of Budget and Management o DBM sa ipapamahaging cash assistance.
Well, gaya nga ng nabanggit ko, Bongo Gerald, hinahintay natin yung official na komunikasyon dahil lalamanin po niyan yung bilang ng mga benepisyaryo, sino yung mga benepisyaryong mababahaginan ng tulong na ito, gayon din yung kaukulang pondo o na madedetermina dahil yan ay magiging basihan ng pagbaba sa atin ng resources ng Department of Budget and Management. Naniniwala itong maipapamahagi naman ang mabilis ang assistance dahil 77% daw sa mga benepisaryo ay mayroong mga ATM card kung saan naman idadaan ang 500 pesos. More than 97% of our 4-piece beneficiaries o nasa mga higit 4.1 ay cash card holders. So meron po silang mga ATM na siyang magiging mekanismo o siyang magiging pamamaraan o pagdadaanan nitong tulong pinansyal. The rest, yung less than 200,000 ng mga beneficiaries natin under 4Ps ay maaari naman nilang tanggapin ito over the counter sa Land Bank of the Philippines. Sa tanong naman kung saan kukunin ang karagdagang pondo, sinabi ni Dumlao na we leave it to our economic managers to respond o sagutin po itong tanong na ito hinggil sa paggagalingan ng pondo. Mas appropriate po na yung ating po mga economic managers ang tumugon po dito. Samantala, tiniyak naman ni Dumlao na tuloy-tuloy pa rin ang pagtulong nila sa ating mga kababayan sa gitna pa rin ng pandemyang dulot ng coronavirus disease 2019 o COVID-19. Kabilang sa mga pangunahing programa ng ating departamento na patuloy nating ipinapatupad ay ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program, yung Supplementary Feeding Program, Sustainable Livelihood Program, Assistance to Individuals in Crisis Situation, and Social Pension for Indigent Senior Citizens. Gayun din po, kabahagi ang DSWD sa mga pangunahing agencies na kabilang dun sa Interagency Task Force on Zero Hunger, na kung saan tinitiyak nga po natin na mayroong whole of nation approach and whole of government approach sa implementasyon ng iba't ibang programa na makakatulong na tumugon sa problema nga sa kagutuman, sa malnutrition, at gayon din po kabilang din tayo sa mga interagency activities na tumutugon nga po, na tumutulong na tugunan yung issue sa sapat na supply ng pagkain para sa mga vulnerableng pamayanan, lalong-lalo na sa panahon po ng pandemya o sa sakuna, kalamidad o krisis. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 18 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Sa puntong ito ng ating humbalitaan, bibigyan dan muna natin ng isang panayam sapagkat may mga development po dun sa kanilang mga proseso dyan sa Pag-asa DOST. Pabati natin sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me si Bombo Everly Rico. Welcome to the program, Mr. Raymond Ordinario, isa ho sa mga weather specialist ng Pag-asa DOST. Magandang gabi po sa inyo, sir. Hello? Ginong Ordinaryo, magandang gabi po sa inyo. Yes po, magandang gabi rin naman po. Opo. Kami ho'y nakipag-ugnayan sa inyo pong tanggapan dahil lumabas po yung impormasyon. Nagkaroon po pala ng pagbabago sa paraan ng pagtukoy doon sa mga bagyo natin dito sa ating bansa. No? Bagamat ngayon ay hindi tagbagyo, maaari niyo bang ipaliwanag, lalo na in layman's term, yung ginawang adjustment ng Pag-asa dito ho sa pagtingin sa mga dumarating ho na sama ng panahon sa ating bansa? Yes po, tama po yan. So, kasabay nga ng anniversary ng Pag-asa, ay i-implementan natin o magkakaroon ng panibagong classification. Basically, inayos lang natin yung classification ng super typhoon na mula sa dating more than 220 kilometers per hour na lakas ng hangin, ngayon na ito ay aabot na naman o pwede na from 185 kilometers per hour. At higit pa, so yun yung nakikita natin bagong classification natin ng super typhoon dahil gagamitin natin. No? So, kasi ito sa monitoring natin for the past 6 years na ginagamit natin itong super typhoon category na mayroon 220 kilometers per hour ay masyadong malayo dito sa mga karating bansa natin dito sa Southeast Asia na pagka-classifika ng bagyo. Kaya ngayon,
napagdesisyonan ng pag-asa na tayo ay lalapit. Kaya yung ating lakas ng bagyo, na kapag umabot yung lakas ng bagyo ng 185 kilometers per hour, malapit sa gitna o higit pa, ay tatawagan natin itong super typhoon category. Samantalang ang typhoon category naman natin, ang hangin ay aabot ng 118 to 184 kilometers per hour malapit sa gitna. Samantalang nanatili sa 89 to 117 kilometers per hour severe tropical storm. 62 to 88 naman ang tropical storm at ang tropical depression natin is hanggang 62 kilometers per hour. So ito yung, ang nabago lang basically natin is itong pagka-klasipika o yung pagka-categorize ng ating mga bagyo dahil nga nakikita natin na kapag 220 kilometers per hour masyado nang mapaminsala ay hindi na nga nagiging sapat yung impormasyon na mahal natin ibigay. Kaya ibinaba natin sa 185 na halos kaparehas na rin ng mga bagyo o pagklasipika ng bagyo ng mga karating lugar natin. Gayun din naman, kasabay ng pagbabago nitong super typhoon category intensity natin, ay binago rin natin itong ating tropical cyclone wind signal. So yung ating signal number 1 ay mula 39 to 61 kilometers per hour. Samantalang signal number 2 naman sa 32 to 88 kilometers per hour or 62 to 88 kilometers per hour. At signal number 3, 89 to 117 kilometers per hour. Signal number 4 is 118 to 184 kilometers per hour. At sa signal number 5 natin is mula ng 185 kilometers per hour o higit pa. So ito na yung bago tropical cyclone wind system natin or wind signal system natin na i-implement na ngayong taon. So sa pagpasok ng unang bagyo ng 2022 ay gagamitin na natin itong bagong classification at kung ito ay lalapit na sa kalupaan ay gagamitin natin yung bagong wind signal ng ating gagamitin sa pag-asa. Parang bracket po pala yung nagkaroon ng mga pagbabago, no? Depende dun sa lakas. Okay. Ginong Ordinaryo, with your indulgence, ano, may katanungan din ho ang aking katandem dito, si Bombo Ever Lirico. Bombo Ever? Yes, magandang gabi po, Ginoong Ordinaryo po. Ano? Ito rin po, madagdag ko na lang din na bakit po ba magkaiba yung mga sistema po ng pagtukoy na ginagamit po ng pag-asa at ng ilan po mga weather agencies sa mga bagyo para nang sa ganun mabigyan din po sila ng idea sa tuwing nga nagpapalabas po kayo at ng mga weather agency kung bakit magkaiba po yung datos po ninyo, Sir Ordinaryo. So sa ngayon, yung nakikita natin dito sa West North Pacific o nasaan ng Pilipinas, ang ginagamit natin na recommended ng ating World Meteorological Organization ay itong ating 10-minute wind average. So ito yung gagamitin natin at ginagamit natin kasabay ng mga bansa tulad ng Japan, Korea at iba pa, maliban na naman dito sa US na gumagamit na rin ng 1-minute average. So kapag nagkaroon ka kasi ng paraan ng pag-average na lakas ng hangin, ay nagkakaroon talaga ng pagbabago sa intensity. Kaya nga, ang gagamitin na natin ngayon, meron tayong mga standards na gagamitin, at ito na rin yung halos ginagamit ng ating mga meteorological centers na malapit dito sa Pilipinas. Kaya nga, inilapit natin itong ating super typhoon category mula sa 220 kilometers per hour dati, ngayon ay binaba na natin sa 185 kilometers per hour. So lumalapit tayo ngayon dito sa mga parating bansa natin tulad ng Japan, ngunit hindi pa rin natin kasi ina-adapt yung paggamit ng 1-minute average na ginagawa ng Joint Typhoon Warning Center or JTWC na na-access na ng ating mga kababayan sa via internet. So kapag tinignan din natin halos magkalapit naman ito, yun lang, pagdating dun sa numero, yung sa lakas, is mas mataas talaga itong sa JTWC dahil gumagamit na ito ng 1-minute average. Samantalang tayo, kasama ng mga bansa dito sa Southeast Asia at Asia, ay gumagamit na rin ng WMO recommended na 10-minute wind average. Okay. Isa ho din sa problema, Ginoong Ordinaryo, no? Yung ngayon pong panahon na ito, yung antas ho ng tubig, lalo na ho dyan sa mga dam, particular ho dito sa Luzon, may mga aasahan ho ba tayong weather disturbance, formation o kung weather system sa mga susunod ho na araw para kahit pa paano mapunan ho itong critical level na halos na reserba ho ng tubig, lalo ho dyan sa Angat Dam. Sir Raymond, sir? So ngayon, nakikita natin dahil nga official ng dineklara ng pag-asa ang pagkatapos ng ating amihan season.
So dito sa climate type 1 kung saan nakalocate itong mga dams, itong ating Metro Manila area, wala tayong inaasahan na major weather system na pwede magdulot ng pag-ulan. Ngunit, nakikita natin, base sa mga monitoring doon, sa mga forecast models natin, magkakaroon naman tayo ng mga madalas na thunderstorm. So yun na lang yung nakikita nating paraan upang hindi na madagdagan na hindi rin totally mabawasan yung level ng tubig sa mga dams natin, especially dito sa Angat at dito sa may Lamesa Dam. At sa ngayon, nagsasagawa ng cloud seeding operation. Katulong ang Department of Agriculture ng Philippine Air Force at Pag-asa dito sa Angat Watershed para tuluyan din na makatulong na madagdagan ng tubig dito sa Angat. Ngunit dahil nga po ito ay ating hindi pa rin natin inaasahan na magdudulot ng malaking dagdag dito sa dami ng tubig. Pinapayo talaga natin sa ngayon, tayo bilang mga consumers ay maging matalino at magplano ng maayos ng paggamit ng ating tubig. Okay, may follow-up yata ang aking katandem dito, si Bombo Ever. Yes, Sir Raymond, sa laging po na mainit po yung panahon ngayon, kung may datos po kayo ngayon, ano na ho yung naitala po natin na pinakamainit na temperatura ngayong taon po na ito, Sir Raymond? Sa ngayon, ang napansin pa lang natin dito sa Metro Manila, ay pinakamataas tayo na umabot ang 35.4 nung Sunday. So, pero inaasahan pa natin within the next coming days ay patuloy pa rin itong iinit. At monitor na rin natin dahil naglalaro na from 35 to 36 or 37 degrees Celsius yung init dito sa Luzon area. So, binabantayan natin ngayon yung mga hotspot natin, which is itong Tuguegarao City at itong Metro Manila dahil nga sa inaasahan natin na kokondong pag-ulan at nagiging mainit na tanghali ang inasa. How about ngayong araw ho, Sir Raymond? May record na ho ba tayo ng pinaka mataas ho na heat index for today, Sir Raymond? Sa ngayon na nakikita natin dito sa Metro Manila, umaabot na ng 40 degrees Celsius ang ating heat index, kaya nga medyo malinsangan at mainit yung nararamdaman natin lalo sa tanghali hanggang hapon. Kaya ngayon pa lang pinapayuhan natin ating mga kabayan na huwag munang lumabas ng kanilang tahanan between 10 a.m. to 3 p.m. Ito nga yung pinakamainit na oras sa loob ng isang araw. At kung hindi talaga maiwasan, ay kung hindi maiwasan lumabas, ay magkaroon lamang ng mga pagkakataon na sumilong ng bahagya kapag nakakaramdam na sobrang init. So at the same time, pinapayuhan na rin natin ating mga kabayan na magdala na rin ng inuming tubig paglabas pa rin ng kanilang tahanan upang maibawasan ng dehydration. Sige, maraming salamat po sa mga impormasyong ibinahagi po ninyo sa aming mga taga-subaybay dito sa Bombo Radio Philippines. Magandang gabi po sa inyo, Ginoong Ordinaryo. Magandang gabi, maraming salamat po. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, atin hong nakapanayam si Ginoong Raymond Ordinaryo, isa sa mga weather specialist ng Pag-asa DOST. Abangan pa sa ating pagpapatuloy ng ating mga balita, 3 pulis Laguna na dawit umano sa kaso ng isabong abduction tinanggal sa pwesto. At sa international news naman, ang isang Russian Nobel Peace Prize winner ibibigay bilang donasyon ang kanyang napanalunang Nobel Medal para sa Ukrainian refugees. Yan at iba pang mga balita susunod na. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, Big Summer Lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Inadapt na ng Duterte government ang 10-point policy agenda para mapabilis at masustain ang economic recovery ng Pilipinas mula sa epekto ng pandemya. Kasunod ng paglagda ni Presidente Rodrigo Duterte sa Executive Order No. 166, kabilang na nga rito ang pagpapalakas pa ng healthcare capacity, pagpapalawig ng vaccination program, pagbubukas ng ekonomiya at pagpapalawig ng mga public transport capacity. Kabilang din dyan ang
pagbabalik ng face-to-face learning, pagluluwag ng restrictions sa domestic travel at standardize ng mga local government units requirements, gayon din para sa mga international travel. At inakabilang din dito ang pagpapataas palalo ng digital transformation sa pamamagitan ng legislative measures, pagkakaroon ng enhanced at flexible emergency measures sa pamamagitan ng legislation at iba pa para naman sa pandemic resilience. Sa ilalim din ng naturang kautusan, lahat ng government departments, bureau, offices, ang mga ahensya ay naatasang tiyakin na ang mga polisiyang ito, hakbangin at programa ay alinsunod sa nasabing principles, gayon din ang mga local government units ay hinihimok na ipatupad ang naturang mga hakbangin. Ang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases naman o IATF at ang National Task Force Against COVID-19 ang siyang magpapatupad ng 10-point policy agenda, habang ang National Economic and Development Authority o NEDA ang magmomonitor naman sa compliance sa mga concerned agencies at magre-report kay Pangulong Rodrigo Duterte. Sa mga dagdag pang balita, inamin ng Department of Budget and Management o DBM na sa loob ng 3 buwan ay saka pa lamang kayang maibigay ng pamahalaan para sa mga proposed 500 pesos beneficiaries ng naturang subsidiya, at yan ay para sa mahihirap na pamilyang Pilipino dahil sa kakaunti lamang ang mapagkukunan ng pondo. At sinigundahan ni Acting Budget Secretary Tina Rose Canda yung sentimiento nga ng Finance Secretary na si Carlos Dominguez III na siyang nangunguna naman ho sa paglalaan ng pananalapi para sa naturang programa, dahil nga maaring magkaroon daw ng problema kapag naging padalos-dalos sa pondo sa 6 na buwan kung ipagpapatuloy ang pamamahagi ng 500 pesos sa kada buwan na unconditional cash aid. Kukunin anya ang naturang halaga na ibibigay sa loob ng 3 buwan mula sa excess revenue na nakukolekta naman ng DOF. At ayon pa sa opisyal, nakatakdang makatanggap ng cash aid ang nasa 13 million ng mga beneficiaries, at plano nilang masimulan ang pamamahaging ito sa mga susunod na buwan. Ayon pa sa DBM, nasa 20 billion pesos ang ilalaan para sa 3 buwan na pamamahagi ng naturang subsidy. Kasalukuyan namang nakabinbin pa sa opisina ng Pangulong Rodrigo Duterte para sa approval ang isang executive order na lilikha ng mas marami pang teaching positions at mas mataas na sahod para sa mga guro. Ayon kay Department of Education Undersecretary Nepomuceno Malaluan, sa oras na maaprubahan ang proposed executive order, nasa 4 na posisyon ang madaragdag, gaya na lamang ng Teacher 4, Teacher 5, Teacher 6 at 7 na may kaakibat na mga salary grade 14, 15, 16 at 17. Anya inaprubahan ng kabinete ang ipresentang proposed executive order ni Education Secretary Leonor Briones, subalit ang implementasyon anya nito ay nangangailangan pa rin ng maigting na pakikipag-ugnayan sa Department of Budget and Management, maging sa Civil Service Commission at sa Professional Regulation Commission, hanggang sa ito ay maisapinal. Noon ngang nakalipas na taon, sinabi din ng Department of Education na tinatrabaho na rin nila ang pagripaso sa career progression system para naman sa mga public school teachers para matulungan din silang magkaroon ng career at financial stability. Samantala, nasa mahigit 10,000 na mga paaralan na ho sa basic education sa buong kapuluan ang kasalukuyang nakapagpatupad ng limited face-to-face classes. Yan ho ay sa mga lugar na nakalagay na sa alert level number 1 at alert level number 2. Sinabi ng DepEd Assistant Secretary na si Malcolm Garba, nasa 9,994 dito ang mga public schools ang nagbukas, habang nasa 212 naman ang mga private schools. Mayroon ding kabuuan na 14,396 na public at private schools sa iba't ibang dako o mga rehiyon na mayroong mahigit 2.6 million na mga mag-aaralang inirekomenda para sa pagsasagawa na rin ng progressive expansion phase ng limited face-to-face classes. Ang Region 3 ang may pinakamaraming paaralan na nag-umpisa na ng pagdaraos ng in-person classes na nasa 1,809
na mga eskwelahan. Sinusundan ng Region 8, Region 9, Region 5, NCR ang meron ho na 296 mula ho sa public at private schools ang nagsasagawa ng limited physical classes. Samantala, niriripaso ng DepEd ang School Safety Assessment Tool bilang bahagi po yan ng pagpapalawig pa ng progressive limited face-to-face classes sa mas marami pang eskwelahan. Gayon din sa kasalukuyang isinasapinalho ang guidelines sa pagsasagawa ng in-person learning. Nakatakdang ilabas sa susunod na linggo ang revised assessment tool hinggil dito. Samantala pa, nasa halos 370 milyong halaga ng illegal na droga ang nasabat ng PDEG sa isinagawang bypass operation sa Quezon City. Alamin ang buong detalye mula kay Bombo Annalise Soberano. Sugatan ang isa sa 3 drug suspect na nakasagupa na matauhan ng PNP Drug Enforcement Group sa iginasang buy-bust operation sa isang gasoline station sa Mindanao Avenue sa Quezon City. Ayon kay PDEG Director Brigadier General Randy Peralta, nanlaban kasi ang isang suspect na nakilalang si Ramil Ramos. Hindi na pumalag ang 2 iba pa na nakilalang sina Gabriel Arcega at Michael Arcega. Sinabi ni Peralta, inaalam na rin nila kung may kaugnayan ito sa iba pang nahulihan nila ng kilo-kilong shabu kamakailan. Kabilang dito ang nasa 11 billion pesos halaga ng shabu na nakumpiska sa Infanta, Quezon. Ito ay dahil halos magkapareho ang pakete ng mga iligal na droga na nakumpiska nila na nakasilid sa isang tibag. Nasabat sa naturang operasyon ang 57 kilos na umano'y shabu, isang Nissan Orban na gamit ng mga suspect at caliber 45 pistol. Kasalukuyang ginagamot naman sa ospital ang isang sugatang suspect na kanilang nakasagupa. Katuwang ng PNP Drug Enforcement Group sa matagumpay na operasyon ang Quezon City Police District sa pangunguna ni Brigadier General Remus Medina. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Sa dagdag pa nating mga balita, mga kabombo, inaprubahan na din ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang vaccination certificates ng 3 pang mga bansa mula ho sa Bulgaria, Iran at Panama. Sa bisa ng Resolution 164E, aprobado na ang pagtanggap at kinikilala na ang National COVID-19 Vaccination Certificate mula ho sa 3 nasabing bansa para sa arrival quarantine protocols at interzonal movement at ito'y karagdagan ho sa mga bansa at teritoryo at jurisdiksyon na nauna nang inaprubahan ng IATF. Inatasan naman ang Bureau of Quarantine, Department of Transportation at yung one-stop shop at ang Bureau of Immigration na kilalanin lamang ang proof of vaccination na inaprubahan ng IATF. Sa kasalukuyan ay kinikilala ng bansa ang mga vaccination certificate mula ho sa 72 mga bansa, teritoryo at jurisdictions na nakapagtala ng sinasabing mababang mga kaso. Ang Bureau of Immigration meron na ho silang na-record na 40% na pagtaas ng foreign arrivals dito sa ating bansa matapos natanggalin ang umiiral na travel ban. Ang health news ay inahatid sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM glucan. Sa ating pang mga dagdag na balita, yung mga public utility vehicle drivers at operators na nakatanggap na ho ng fuel subsidy ay nasa 115,000 na ho ito. Ayon ho yan sa LTFRB. Pero yung piso kayang fare hike, matutuloy pa kaya ito? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Jane Buna. Nasa 115,000 public utility vehicle drivers at operators ang nakatanggap na ng 6,500 pesos fuel subsidy bilang bahagi ng hakbang ng gobyerno na tulungan sila sa public transport sector matapos ang sunod-sunod na big time na pagtaas ng presyo ng langis. Sinabi ni Director Zona Tamayo ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na ang ahensya at ang Land Bank ay patuloy na gumagawa ng mga card sa ilalim ng Pantawid Pasada Program para sa humigit kumulang 140,000 pang benepisyaryo.
Sa naunang payag, ibinunyag ng LTFRB na mga driver at operator ng PUV sa ilalim ng LTFRB ay tatanggap ng 1.75 billion pesos mula sa 2.5 bilyong pesos na subsidy o 70%, 625 million pesos, 25% para sa mga tricycle driver sa ilalim ng Department of the Interior Local Government at 125 million pesos naman 5% para sa mga serbisyo sa paghahatid sa ilalim ng Department of Trade and Industry. Dagdag pa rito Mayo na inaasahan ng ahensya ang pamamahagi ng higit pang mga cards sa mga benepisyaryo sa susunod na linggo. Bukod sa pamamahagi ng fuel subsidies, sinabi ni Tamayo na nakipag-ugnayan ang ahensya sa Department of Budget and Management para ilabas ang 7 billion pesos na pondo para sa Service Contracting Program o libreng sakay para sa mga commuters. Umabot na po sa around 115,000 beneficiaries po ng fuel subsidy ang naipamahagi na ho natin through our partner bank which is Land Bank. Para po sa yung mga existing cardholders na po nung pagtawid pa sa ang taon ho na ating pinagtupad. So, ganun po, 115,000 approximately po yung mga naipamahagian na ho natin fuel subsidy cards. At para naman ho doon sa mga bagong beneficiaries natin dahil nga po nag-ex ang ating coverage ngayong taon, patuloy na ho na nag-i-imprint ang Land Bank ng mga bagong pantawid pasada cards para ho maipamahagi na rin natin ang mga ito sa ating mga additional beneficiaries po ngayon. Sa kaso naman ng Fair Heart petitions mula sa transport groups, sinabi ni Tamayo na magsasagawa ng panibagong pagdinig ang board sa Mayo. Naiintindihan ho natin ang panawagan ho ng ating mga nasa sekang transport dahil nga po alam naman ho ng lahat na tumataas po ang presyo ng krudo sa pandaigdigan ho merkado. So apektado po talaga tayo sa ngayon ng mga pagtaas. Pero iniintindi rin ho natin na gaya ho ng ating board na yun hong pagtaas ho pasinahe, may domino effect po yan, nakaka-apekto rin po yan sa iba't iba pang presyo ng mga bilihin at serbisyo po. Kaya tinitignan din natin yung pangkalahatang epekto po noong sakaling magtataas po ng pamasahe. Ito pong petition po ng fair hike ay kasalukuyan hong hinihiringan ng board at nagkaroon nga ho ng hearing kahapon kung saan nagpaliwanagan ho yung mga partido ho, yung mga petitioners at pinakinggan ho ito ng board. And I'm not in the position po to preempt din ng board kung ano po ang kanilang decision, but naglabas na rin po tayo noong unang order po doon sa hinihiling nila. Kahapon din ho ay nagpahayag na rin po ang iba't iba rin ho ahensya ng gobyerno during the hearing as our resource persons. Kung kaya ho aantayin na rin ho natin yung mga karagdagan pa kung dokumento na kailangan isumite rin ho ng ating mga petitioners para ho ma-consider ng board. Ang panawagan namang dagdag pasay sa base fare ng mga TNVS ay pinag-aaralan pa. Ngayon, nakabinbin na petition po ang mga TNVS drivers, operators po na nakasalang po ngayon sa board. Meron pong pagdinig dito sa susunod pong April 5, pero bago po yung hearing ng April 5, nakipag-ugnayan na rin mo naman tayo sa ating mga sa sektor po ng ating TNVS, yung ating mga TNC operators, katulad po ng ginagawa rin natin doon sa mga jeepney drivers, operators po na nag-file din ng kanilang petisyon. Mula dito sa Pasay City, ito si Bombo Jane Buna nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Kaugnay pa ng balitang yan, good news dahil ang LTFRB ibabalik na sa buwan ng Abril ang libreng EDSA Carousel Bus at may report si Bombo Jovino Galang. Ikinatuwa ng maraming mga mananakay ng bus ang napipintong pagbabalik muli ng libreng sakay ng EDSA Bus Carousel. Kinumpirma ng Department of Transportation na natanggap nila ang 7 billion pesos na pondo mula sa Department of Budget and Management para sa nasabing pagbabalik operasyon ng Service Contracting Program. Dahil sa nasabing pagkakaroon na ng pondo ay babalik na ang nasabing libreng sakay sa buwan ng Abril. Sa nasabing programa kasi ay babayaran ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB
ang mga bus operator, ganon din ang mga jeepney operators na napili na bumibiyahe sa iba't ibang mga rota. Magunitang noong December 2021 ay natapos na ang nasabing libreng sakay sa EDSA bus carousel na inilaan sa mga essential workers at authorized person outside residence o APOR dahil sa naubos na ang pondo nito. Layon ng nasabing programa ay mabigyan ng libreng sakay ang mga essential workers, lalo na ang mga nasa health sectors, matapos na maraming mga pampaserong sakyan ang tumigil sa pamamasada dahil sa COVID-19 pandemic. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala, pinawi naman ni DICT Secretary Manny Caintic ang pangamba ng ilang grupo na magkakaroon ng banta sa seguridad ang inaasahang pagpasok ng mga dayuhang telco service providers. Sa kasunod na rin ito ng pagbibigay ng pamahalaan ng Go Signal sa mga dayuhang mamumunuhan na makapaglagak ng kapital sa Pilipinas, kasama na ang mga kumpanyang naghahatid ng iba't ibang mga serbisyo. Ayon kay Caintic, saklaw pa rin naman ng ibang mga batas ang mga banyagang negosyante, kaya marerendahan pa rin sila alinsunod na rin sa mga patakaran ng ating gobyerno. Tiniyak pa ng kalihim na magkakaroon sila ng regular na cybersecurity checks sa mga ito. Inaasahan na magiging mas mura ang internet sa oras na dumami na ang investors sa ating bansa. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, 46 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. At sa puntong ito ng ating humbalitaan, kuha muna tayo ng update dyan sa Boracay Island sapagkat yung bangkay ho ng dalawang turistang natagpuan sa isang hotel room ay sasailalim daw ho sa otopsiya. May follow-up report ang Bombo Radio Kalibo. Yes, Bombo Dennis, Bombo Ever, naghihintay pa ngayon ng Go Signal ang Malay Municipal Police Station mula sa pamilya ng dalawang turistang natagpuang wala ng buhay sa inuupahan nilang hotel room sa isla ng Boracay para maisailalim sa otopsiya. Ayon kay Police Lieutenant Don Dixie de Jos, ang hepe ng Malay PNP, na dumating sa isla ang mga biktimang kinilalang sina Dennis Yu, 44 years old, at Maria Cecilia Helicodi, 44 years old, kapwa nagmula sa Metro Manila noong Marso 13 sa kasalukuyang taon. Patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng kinauukulan sa pamilya ni Helicodi sa Australia na citizen sa naturang bansa. Nakatakda na sanang mag-check out ang dalawa ng madiskubrehan ng isang housekeeping personnel na nakahandusay ang mga ito sa sahig at wala ng buhay. Sinasabing wala namang nawawala sa mga gamit ng mga biktima. Ang mga bangkay ng mga turista ay kasalukuyang nakalagak sa isang funeral parlor sa isla habang ang insidente ay patuloy pang iniimbestigahan ng kapulisan. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Police Lieutenant Don Dixie de Jos, ang hepe ng Malay PNP, sa panayam ng Bombo Radio Kalibo. Okay, Bombo ninyo. Siguro maya-maya, no? Okay, may tanong ko lamang, ito bang lugar na ito talagang nandun mismo sa mataong area ba ito? Dyan sa Boracay, yung kung saan natagpuan yung mga biktima, Bombo ninyo? Yes, Bombo Denny, sinasabi na sa investigation ng Malay PNP station na actually ito na yung pangatlo nilang hotel, no, na pinuntahan dyan sa may isla ng Boracay, kung saan noong March 19, no, kuha sa CCTV footage dito sa nasabing hotel, kuha sa CCTV footage na noong March 19 pa sila pumasok. Itong sinasabing hotel na ito, Bombo Dennis, ay isang sikat or kilalang hotel dyan sa isla ng Boracay. So medyo marami din yung mga bumibisita na mga turista at nagpapabook ng reservation sa nasabing hotel, Bombo Dennis. Okay, maliban dito, paano yan? Yung operasyon ng establishmento, apektado ba ito o tuloy pa rin sa kabila ng naturang insidente, Bombo ninyo?
Sa ngayon na Bombo Dennis ay patuloy pa rin ang operasyon ng nasabing hotel, no? Kahit na ito ay nagpapatuloy ang investigation ng kapulisan. Ngayon kasi Bombo Dennis, inaantay na lang talaga itong go signal ng mga pamilya ng dalawang mga turista na ito. Hindi pa matukoy kung ano yung relasyon ng dalawa, no? Subalit ito yung inaalam at patuloy na nag-aantay ng feedback ang mga kapulisan sa Malay PNP para malaman kung papayag sila na ipasa ilalim sa otopsiya ang mga bangkay, Bombo Dennis. Okay, sige. Siguro pakinggan natin yung bahagi ng inyong pakikipagpanayam dyan sa naturang issue. Natagpuan ng bangkay nila dahil supposedly March 21 mag-check out na sila. Kaya lang walang movement. So yung housekeeping ng hotel, binerify yung kwarto, binuksan. Ayun nga, nung pagbukas ng kwarto, nakita niya na nakahandusa yung dalawang kadaber sa floor ng kwarto nila. Yung bangkay nila is nasa punerarya ngayon. So, yun Bombo Dennis, napakinggan ang panayam kay Police Lieutenant Don Dixie Di Dios, ang hepe ng Malay PNP Station. Bombo Dennis. Sige, maraming salamat Bombo Ninyo. Mag-ingat kayo dyan. Mula dito sa bayan ng Kalibo, ito si Bombo Ninyo Rugin Teodosio, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall #1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! Tala, update naman, nasa 3 pulis Laguna na dawit umano sa kaso ng isabong abduction, tinanggal na sa pwesto. May karagdagan pang detalye dyan ng Star FM Manila. Ipinag-utos na ng Philippine National Police o PNP Police Regional Office 4A ang pag-aalis sa pwesto ng 3 pulis na sangkot umano sa online sabong o ang kasong pandurukot sa ilang sabongero. Sa inilabas na pahayag ng PRO 4A, alis muna sa pwesto sina Patrolman Roy Navarrete, Staff Sergeant Darrell Paghangaan at Master Sergeant Michael Claveria mula sa Laguna Provincial Intelligence Unit. Sa nakaraang hearing ng Senado noong Lunes, Marso 21, itinuro ng mga saksi sina Navarrete at Paghangaan na di umano'y sangkot sa pandudukot ng isabong agent na si Ricardo Lasco sa San Pablo, Laguna noong Agosto ng nakaraang taon. Itatalaga ang mga relieved police personnel sa regional headquarters sa Camp Vicente Lim sa Calamba, Laguna upang masiguro ang kanilang presensya sa gagawing investigasyon. Magsasagawa naman ng motu proprio investigation o investigasyon na walang formal request ang Regional Internal Affairs Service o RIAS sa 3 pulis dahil sa pagkakadawit ng mga ito sa kaso. Pinagpapaliwanag naman ng PRO 4A si Laguna Provincial Director Colonel Rogarth B. Campo sa mga aligasyong nakatanggap umano ito ng 1 milyong piso mula sa negosyante at gaming tycoon na si Atong Ang na nasiwalat sa Senate hearing. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Ibibigay bilang donasyon ni Russian journalist Dmitry Muratov ang kanyang napanalunang Nobel Peace Prize Medal para sa Ukrainian refugees na napilitang lisanin ng kanilang bansa dahil sa pag-atake ng Russia. Anya na sa mahigit 10 milyon na ang mga refugees mula sa Ukraine. Inaantay pa anya sa ngayon ang feedback mula sa auction houses para isubasta na ang world-famous award. Si Muratov nga ay isang editor-in-chief ng Independent Novaya Gazeta newspaper ng Kremlin. Noong ang Desyembre naman ng nakalipas na taon, nauna na ring nagbigay ng donasyon ng Nobel Peace Prize winner ng 30 milyong rubles o katumbas po yan ng $290,000 ng kanyang napanalunang pera sa mga charity. Samantala, aabot pa sa 100,000 mga sibilyan ang nananatili sa besieged city ng Mariupol. Sa latest video address ni Ukrainian President Zelensky, kanyang isiniwalat na nasa inhumane conditions ang mga natrap sa naturang kabisera na kapos ngayon sa makakain, wala nang maiinom na tubig at gamot sa gitna ng walang patid na pambobomba ng Russian forces.
Subalit nasa mahigit 7,000 naman anya sa mga residente ang nailikas na. Napagkasunduan naman ang 9 na humanitarian corridors ngayong araw para bigyang daan din ang ligtas na paglikas ng mga sibilyan na natrap mula sa mga town at kabisera ng Ukraine. Gayunpaman, ayon kay Deputy Prime Minister Irina Vereshchuk na walang naging kasunduan sa Russia para sa safe corridor sa Mariupol Center para sa mga residente na nananatili pa sa lugar. Samantala, doon naman sa may bahagi ng Luhansk region na pagkasunduan din ang isang local ceasefire o pansamantalang tigil putukan sa may eastern Ukraine para mailikas ang mga sibilyan na natrap sa nagpapatuloy na gyera. Ayon kay Governor Serhiy Gaiday, ipinatupad ang naturang ceasefire kaninang alas 9 ng umaga sa Ukraine. Bombo Sports News. Inanunsyo naman ni tennis number 1 Ashley Barty ang kanyang pagreretiro. Sa kanyang social media account ay isinagawa ng 25 anyos na Australian tennis star ang kanyang pagreretiro, ang pag-anunsyo, at sinabi nito na naibigay na niya ang lahat ng kanyang makakaya para sa paglalaro. Masayaan niya ito sa kanyang desisyon at handang tanggapin ang anumang masasabi ng ibang mga tao. Nagwagi ito si Barty ng 3 Grand Slam singles events at kabilang na ho yung Australian Open nito lamang Enero. Nananatili naman itong world's number 1 mula nang manalo noong unang Grand Slam sa French Open noong 2019. Samantala, patuloy ang batikos na natatanggap naman ng transgender athlete na si Lia Thomas na nakapagtala ng kasaysayan ng magwagi. Sa NCAA Swimming Championship, si Thomas ang unang transgender athlete na nakapag-uwi ng titulo ng magwagiho sa 500-meter freestyle. Isa sa mga naghain ng protesta ay si dating Olympic swimmer Reka Georgi at kung saan ho ay sumulat ito sa US College Sports governing body na kumikwestiyon sa panalo ni Thomas. Nakasad kasi sa panuntunan ng US Swimming ng mga trans athletes ay dapat na sumailalim ng 3 taon sa hormone replacement therapy bago ang pagsali sa anumang kompetisyon. Subalit sa sinalihan itong si Thomas ay kulang umano sa 6 na buwan, pero nagdesisyon ng NCAA na hindi na sundin ang ipinapatupad na panuntunan ng US Swimming Organization. Sinabi ni Georgie na ang naging pambato ng bansa na Hungary noong taong 2016 Olympic na ngayon ay nasa Virginia Tech, na lubos na nakakagalit ang ginawang desisyon na ito ng NCAA. Maging ang Save Women's Sports, ang naturang grupo na kumukontra ho sa transgender athlete, ay nagsagawa naman ng kanilang kilos protesta. Samantala, yung itong young Pinoy dancer na si Christian Kapatan ay humakot daw pala ng medalya sa 2022 King's Cup Dance Sports. Doon ho ito sa ibang bansa. May pag-uulat ang Star FM Baguio. Humakot ng medalya ang Pinoy dancer na si Christian Kapatan sa 2022 King's Cup Dance Sport Taipei Open Championship na ginanap sa pamamagitan ng online live streaming. Gold medalist si Kapatan sa mga kategoryang Single Under 16 Samba, Single Under 16 Rumba at Open Solo Under 14. Samantalang nakakuha siya ng bronze medal sa Open Solo Under 16. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 12-year-old dancer, inamin nito na hindi niya inasahan na magwawagi sa kompetisyon dahil siya ang pinakabata na lumahok dito. Masaya po kasi ako po pinakabata sa kategory na sinalihan ko. And I am grateful and honored to represent Philippines. I know happy din yung mga tumulong sa akin para makasali sa anumang competition. Bahagi ng panayaman ng Star FM Baguio sa young Pinoy dancer na si Christian Kapatan. Maliban kay Kapatan, nakapag-uwi rin ng gintong medalya ang mga
mga Pinoy dancers na sina Zoe Alexandria Lanceta sa Open Solo Under 12 at si Jomel Jan Magallanes sa Open Solo Under 16. Susunod na paghahandaan ni Kapatan ang kompetisyon na kanyang lalahukan sa darating na Nobyembre sa bansang Singapore. Iyan ang balita mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Ang sexy actress na si Aubrey Miles hindi makapaniwala na makakapagsuot pa siya ng engagement ring mula sa Hank actor at partner of 18 years na si Troy Montero. May latest na chika dyan si Bombones kaya Biab Mercado. Bombo ever, tila hindi pa nagsisink in kay Aubrey Miles na mauuwi na sa kasalan finally ang mahigit 2 dekada ng pagsasama nila ni Troy Montero. Ayon kay Aubrey, iba sa pakiramdam sa paggising nito kanina na mayroon siyang suot na engagement ring na simboloan niya ng panghabang buhay na kaligayahan. Kwento pa ng 40-year-old former sexy actress na pa-thank you pa ito bago napasagot ng yes ng alukin ng kasal ng 44-year-old actor habang sila ay nasa gitna ng dagat sa Boracay. Sa loob ng 18 years, mayroon na silang 2 anak na 13 anyos at 3 taong gulang. Samantala, mistulang waiting game muli sa fans ni Erich Gonzalez para sa kumpirmasyon ng aktres kung ikinasal na nga ba siya sa long-time non-showbiz boyfriend ngayong araw. Nitong hapon kasi nang maipost ng kamag-anak ng groom sa kanyang Instagram story ang larawan ng kasal ng 31-year-old actress kay Mateo Lorenzo na sinasabing negosyante at anak ng presidente ng isang tanyag na food franchises. At tulad sa naisa publiko noong nakaraang buwan na wedding bands o papel na anunsyo ng simbahan, tugma ang wedding venue sa isang simbahan sa Muntinlupa City. Taong 2018 nang ihayag ni Erich o Erica Crisel sa tunay na buhay na siya ay single but not available. Yan ang latest chika. Ito si Bombo Nes kaya Biab Mercado nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nagabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na ito lang ang 52 pesos and 36 centavos katumbas ng isang US dollar. Singaporean dollar naman ay 38 pesos and 58 centavos. Hong Kong dollar 6 pesos 69 centavos. Ang euro ay 57 pesos 71 centavos at ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos 95 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito po ang Orasyo Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen.
Our Lady, Health of the Sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami naman ang inyong mga naging tagapagbalita. Si Bombo Everly Rico. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos sa nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Mayang gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-apalag na para tuntunan Zona Libre. Karon nga daw sang Miyerkules, petsa 23 sa bulan sa Marso tuig 2022. Sa ato sa ring pagpangalagan paglupit na ita karon nga gabi may kopod na ang inyong sining alagad si Bombo Ponce Espino. Tubtob kita alas 9 ang takna sa ring nga gabi sa pagdulong sa inyo kapag patpat sa pila ka madalaguan nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod. Pila ka madalaguan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-aobdan man sa bugos sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa ring nga mga Bombo Correspondents. Bombo volunteer sa magahatag man sa pila ka madalaguan nga mga balita, pinakauli nga maripon. Kaya nagkalanabo asahin sa resitag sa kamera of responsibility. So antes ang tanan, ato na nga pagtamyo sa aton sa ring nga mga kauturan. Matagpon naman nato na broad mga pinanggata nga managrense kag mabakulod noon nga dito sa luwasang pungsod. Nga nagalantaw karaga pamati sa aton sa Facebook, may nagalantaw man sa YouTube. No, kag sa 630 kHz na pamati sa ilatag sa kama transistor radio. So welcome na diri sa pagpanagan sa pag-Miyerkules nga edisyon sang Zona Libre. 8 minutos sa kaligad sa takdang alas 7, 12 pang doon pila ka madalaguan nga mga balita. No, sa ato sa ibadalaguan nga mga balita lokal. Ay balaon naton karon iya makabanan no ang ining sa bahin no sa pila ka impormasyon balita nagikan sa bahin sa Negros Occidental Provincial Capital. Diri man sa aton sa iya nga pagpangalagad sa kay Bombo Dennis Cervica, Attorney Refrando Diaz, nagpahayag nga ang gobyerno kon ang provincial government kuno ang wala nakabaton sang show cause order halin sa DILG. Inibala ining kasunod sa sining manubo nga turnout no sa vaccination sa bahin sa probinsya sang Negros Occidental no. So until now do ay pagid no nakapatigayon sang sining nasambit iya makabanan nga herd immunity nga nalabot no sang probinsya sang Negros Occidental ang ginatawag nga herd immunity. Pero sa pag-obserban naton sige-sige man ang vaccination no sa aton nga makabanuhanan. Ang dami gid tani kon makwantagid no makuha tagid bala kag matsekta ang mga banwa o kon ang mga LGUs nga until now no wala iya makabanan sang siring ginatawag nga pagkalabot no sa bahin sang herd immunity. So dako pa makabanan ang lagson no sa probinsya sa Negros Occidental sa paglabot sang aton nga herd immunity. Di sang nagligad to sa 4th nga vaccination naton National Day vaccination o kon bakunahan bayanihan daw patamaan gito ka jutay makabanan no ang aton siring
mga kauturan, no, at the same time sabahin sa ato sa ring nga mga kabombo, especially mga senior citizens nga nagpabakuna. Pero sige lang ang importante dira nga ti why kita nagauntat, no, why kita nagadulog sa vaccination program. Sa bulatan ni karon iya makabra sa report ni Bombo Dennis Rubica. Samtang dugang pa sa diri nga mga balita ka may impormasyon diri man sa aton nga para tuntunan. Ibaraon naton no duha ka adlaw antes ang pagsugod sang campaign period sa lokal. Speaking sang Bacolod City, no, mga kabanan, mga kapulisan ta, no, sa sining duha ka adlaw na lang antes ang pagsugod sang campaign period sa mga local positions may na-monitor bala, no, nga mga private armed groups. Kaya may mga impormasyon kita yung makabanan sa bahin sang aton nga mga bubuit, no, nga ang Bacolod kuno may mga presensya sa mga guns sa mga politiko. No, so ano ka matuod ini makabanan, no, so muning ti ginapalabot diri sa aton sekreto pero i-check nato niya, no, sa aton nga mga kapulisan, no, kay ti mga former pa kuno nga marebelde ini. So ano ka matuod na nga nagalaptan na diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod ang mga bodyguard sa mga politiko kuno diri mga rebelde. So pulis lang ang maghambal sila, no, so himulsuhan tayo makabalan duha ka adlaw, no, antes ang pagsugod sang local campaign period. Kay ti kabudlay sa pag-check naton iya makabalan, no, based sa bahin sang monitoring, no, sang aton sa ring Philippine National Police, no, kay sa speaking sa bahin sa bilog ang pungsod Pilipinas, ti imagine, no, sa didre makabanan kung police pa ang pahambalon, no, ang mga private armed groups naton yata do ka pila ni kabilog, no, ang mga private armed groups diri sa bilog nga pungsod Pilipinas may 80 o kung based sa unang report, no, may 85 ka mga armed groups nga gina-maintain sa mga politicians. So hindi ina iya makabanan madula, no, nga gina-maintain sa mga politicians. So ti magsiling kaguro Maguindanao, no, dito sa bahin sa area sang Maguindanao, no, probinsya sa Maguindanao, sa Basilan, sa Hulo-Sulo, sa Tawi-Tawi, kay diri ang mga lugar sang Abu Sayyaf Group, no, ang Bangsamoro Islamic Freedom Fighters, no, kag ang ato blang grupo blang ti gin pudpud man, no, sang aton siring gobyerno. So dira sa bahin sa area sang Marawi, no, so ang PNP, no, para yon ang monitoring pero ti kabay pa nga hindi lang tabag siling ati asa sa monitor, paghihugid kita. Like sa sitwasyon sa bahin sa syudad sa Bacolod, daw pila na iya makabanan ka kwan ini, no, pila na ka eleksyon nga ti so far ginakaluyan makita, nga nangin matawhay kag matalunsay ang aton sa ring eleksyon sa tag sa katatlo ka tuig. So muna ginapanawagan na nato na, no, kung may ara manggid dira, no, sa mga politiko nga may mga bodyguard, no, so dapat i-clear gina sang PNP ang doon to kung may deber, no, kung right, ang aton nga Philippine National Police nga check karon busi-sion ang mga bodyguard sa mga nagapapili sa naglanay nga posisyon diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod. Sige, talakayon ta na karon upod sa aton nga BCP Director, no, nga si Police Colonel Thomas Joseph Martin. So balikan naton siya. Samtang pila pagay po impormasyon kag mga balita iya makabalan sa aton sa ringa para tuntunan sa bahin sang report karon ni Bombo Liani Silminado sa bahin sang probinsya sang Negros Occidental, no, ang mga pulis nga naka-undergo sang Basic Internal Security Operations Course o kon ang BISOC, no, amo kuno ini ang iga-deploy sa mga provincial sa mga provinces and cities para nga magbulig sa pagsikyar sa seguridad sa mabot nga election period. Ini suno sa konfirmasyon sa didri makabanan ni Police Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office. Kamusta na si Colonel Leo Panitan?
Police Colonel Leo Pamitan, no? So sige lang, one of these days ma-interview kita sa iya, no? Via Zoom para nga makitaan taman ang kagwapo ni Colonel Pamitan, no? Sa Provincial Director diri sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Kay diribla naton matest bala ang ginatawag nga ti mga kapulisan, no? Why na problema iya sa mga assignment, no? Kay bisan di na kuno sila ihaboy, no? So diri man naton na matest kung ang ginapang-assign diri nga mga provincial director nagatuon, naga-research, no? Sa mga sitwasyon diri karon sa aton sa may bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang pinapagay ka mga impormasyon kag mga balita, no, diri sa bahin sa ato sa nga palatuntunan ti Ario, no, daw masadya man iyang talakayan karon, no, ang aton sa diskusyonan, no, po sa kay attorney Jomax Ortiz. Dumduman nyo ni, no, ang ining pagpa-convert, no, sa Islam sa mga kalalakinan, no? Let's say biti kun nevertheless man sang imo sining nga kuana, no, nga reliyon, no, kun ano man ang imo nga reliyon, Katoliko ka, no, Christian, Baptist, o tanan, no, nga magpa-convert sa Islam, no, kag magpakasal, no, sa ikaduha nga asawa, no, or ikaduha nga bana, makonsider kuno nga bigamy. Sunod diri sa ruling, no, sang Supreme Court, no. So diri makabaran sa aton sa nga mga kabombo. Di sige, hibaloon tani karon iya makabaran, no, diri sa aton sa nga pagpangalaga dagko kasadya man ini nga diskusyon, no. Para lain naman kag di syempre update the latest nga mga pamulitika diri karon sa aton sa may bahin sang kuan, no, sa bahin sang pungsod Pilipinas. Gamat nga nagamat kainit, no, kag nagasinako, no, ang mga nagapapili sa tagsa ka mga posisyon halin sa presidente panaog sa municipal kuan, no, sa municipal councilors, no. So duha na lang kaadlaw, no, ang nabilin sa diba ka ba masugod ng kampanya lokal. Kag may 47 dias na lang, no, ang nabilin election na. Mabalaan tagidya, no, subong perting habuyanay, no, sa mga isyu sa dito makabanan sa bahin sang aton sa nga mga kabombo, no, isyu bala ti ang mas mainit subong, no, dara sa kampo ni Vice President Leni Robredo kag ni former Senator Bongbong Marcos, no. Si former Senator Bongbong Marcos kag ang tandem niya Inday Sara Duterte Carpio pula kag green. Samtang ti si Piak naman, no, Vice President Leni Robredo kag Senator Francis Pangilinan bilang Vice Presidente niya ang pink. Ti subong nagainit, no, kag siyempre hinabuyan na isang kuana sang baho ti takaan ay tawo dugay-dugay sa inyo sa mga gamus na, no. So ti do matsagan nila do sila lang abi nga duwa, no, ang daw mas mabakod, no, subong sa mga presidensiables. Ti hindi nyo pag-underestimate ang kontra nyo, kay damo bala ka mo nagpapili, anom bala ka mo da. Or pulo gid gani, no, pulo gid gali, no, sta correct din anom, kundi pulo gid na napapili subong sa pagka presidente sa pungsod Pilipinas, no. Ti ang i-mention ko ang daw basta siyempre may pulo persama na, no, ti given na nga Vice President Leni Robredo, no, kag former Senator Bongbong Marcos, no, sa pagka-presidente. And then ti ara man sa dalom naga ulhot-ulhot man kung kaisa daw nag-ulpok man. No, si Manila City Mayor Isko Moreno, no, ara man si Senator Panfilo Ping Lacson, no, ara man si Senator Manny Pacquiao, no. Sila ni nga lima, no. Of course ang pinakadalong pagid, no, Leo de Guzman isa ka Labor leader. Ang the rest ara na sa hasta sa number 10. Ti siling ko ba si maglisa bala ang pinsar sa mga Pilipino. Niya ti daw magabala bi sila nga kag matabo ini makabanan nga daw kalimbawa man lang sina, no, nang kwan nang
daw sila man ang nagakinuwan da, no? Nagakinagamo. O, ti daw kung kamo malang ang nagaginamo da, ti mas maayo siguro nga kuan ay, no? Mas maayo siguro nga hindi tanan ni sila pagpangbutuon ay. O, di ba? Mapili tabi di sa dalom gid, no? Mapili ta, no? Kay ti sa mga kuan, sa mga kauturan nato, no? Sa mga debate, puwerte man mo, no? Why man sila nga negatiboong kita kay kuan, no? Sa kay Liudi de Guzman, puwerte man baba niya. Nag-aarak man. Pero as always akong ginahambal, no? Pilipino man sa gyapon ang maga-desider. No? Mayo 9 no? Hindi ka mo naman sagag kabinais ang mga crowd kung ano di kadamo, no? Kung mga binutig mo na ng ilang ay butang dati, by edis lang kay ilam na, total sa ilam ng balik no? So ang importante ang matukag sa mga survey, no? Ang importante matutuod yung survey, no? Kaya matutuod yung patihan naton pagka alas 7 or alas 9 sang gabi sa adlaw gid mismo sang Mayo 9. Namo na iya sigurado why na iya kwan, why na daya sila nga binutig. Na realidad na tuod na ang matabo sa alas 9 kung alas 10 sang gabi sa Mayo 9. Oy, updan nyo kami kay ti mag-cover kita makabaran 24 oras, no, sa sining after sang eleksyon ya makabaran, no, diri sa aton sining mga kabombo. Always kidya present, no, si President Lisa Hadulos kag Nini Lamasan, no, nga nagatsunin gid sa aton. Seriyati diri lang kami sa imo. Apa 22 minutos na nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi diri sa aton sa ringa para tuntunan, no, diri man sa aton sa ringa pagparaga. Di ba pag mga balita nasyonal, ti kamusta hunta, no, ang ining sabahin sang 500 pesos nga bulig sa aton nga mga kauturan, no, mga Pilipino, no, poorest among the poor, kag syempre ti ang i-prioritize diri, no, ang kabahin sang mga miyembro, no, sang 4Ps. Nga 500 pesos yung makabaran sa sulod sa 3 ka bulan may dugang, kamo nga 500 pesos para sa inyo nga ginabaton, no, nga tag 1,500 pesos sa bulig ini sa gobyerno sa sining kasunod sa sining parte nga pagsaka, no, sa presyo man sa produktong petrolyo. Kaya pinapagkaroon ka mga impormasyon niya makabaran diri man sa aton siring nga mga kauturan. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines, Standard Time, 23 minutos sa kaligid sa takna ng alas 7 sa gabi. Pagbalik naton, may kupod ta, no? Balikan tang aton nga Provincial City Director, no, sa syudad sa Bacolod Police Colonel Thomas Joseph Marti. Diri sa aton sa liga mga taga-Paramati kay pag-istoryahan naton, no? Ay ning mga nagaglinuwa nga istorya, no, 2 days before, no, sa pagsugod sa lokal nga campaign diri sa aton. May mga presensya ko, no, sang private armed groups o kung mga PAGs kag ti amo nang ginasilimbran nila nga maginagamit sa politiko, no, sa tion sang eleksyon. Magabalik kita pagkatapos gidamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagka Paradyo Bombo. Sige, balik na rin sa aton sa ring pagpalagan. Oras sa Bomboradyo Bacolod Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Panagka-pamati rin sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre. Ponce Alagan Bombo Ponce Espino. O di sige, no? Labuton tayo mga kabanan ang aton sa ring unang bisita.
Subong nga gabi sa aton nga pagparagad kay gusto ko gida, no, nga may istorya one-on-one, no, ang ato sa ring BCPO director, no, kasi Police Colonel Thomas Joseph Martir, no, dari sa bahin sa Bacolod City Police Office. Kay ti samtang nagahilapit ya makabanan, no, ang pagsugod sang kampanya sa lokal, no, naton nga mga posisyon, no, daw diri man nagainit kag sinulod ining mga istorya nga ti damo na kuno mga private armed groups, kon mga PAGs, no, gaginhutan ang pila ka mga politiko, although ti way man natumod, no, kon sino nga politiko, no, pero ti daw katunog isang clamor sang mga pumuluyo, no, nga ti daw nagakahangawa sila makabanan, no, sa sining para abuton nga eleksyon. Diri sa bahin sa syudad sa Bacolod, but hindi lang kamo sila nga magpa-apekto. Importante nga maging vigilant lang black mo, no, kung may ara sang presensya, no, sang mga malisyoso, no, nga tawo. Meaning to say, when we say malisyoso, ining mga bag-o bala, no, sa inyong bag-o sa inyong panulukan, no? Sino kalain ni sayaw? O bag-o lang ni siya nagsalta diyaw? O tapos daw kamalamalahan man ang iyang giho, no? So mahapos naton ina iya makabanan nga kuanon mo, no, nga kiratison. So kita diriyam sa bahin sang syudad sa Bacolod, no, for how many decades na, no, kadaway kita diri sang history, no, sang intense political rivalry, no, di bala nga ti nagapinat sanay nagidbla, no, ang mga politiko, no. So sa probinsya sa Negros Occidental ti given na, no, that there are some areas, no, diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ti may mga presensya pa sang rebuilding New People's Army, or can we say as NPA infested area, no, kag mismo mga private armed groups, no, naton, no, private armed groups ta diri sa baybahin sa probinsya sa Negros Occidental. Kita nyo ang san last 2019, no, kung basihan naton, no, last 2019 diri makabanan sa aton sa nga mga kauturan, may isa diri ka banwa nga ti medyo daw nakwan, no, naging sentro, no, sang kwan, no, naging sentro sa diri makabanan sang siring ginatawag ang naging areas of concern, no, naging areas of concern sang natabo ining pag-ambush kay ti medyo makwan no, medyo garot, no, ang ilang eleksyon dito iya makabanan sa area sang banwa sang Moises Padilla, no. So isa na sa mga kwanaton nga ti panilagan man, no, until now. So ti kabay pa sa persa sa aton nga kapisan pila pulis ta di man, ano do ko nakalabot na kita diri 1,000, no, sa pulis naton, nga amuni ang maga-secure, no, maga-secure sang eleksyon, no, nga dapat ti mangin honest, no, orderly, kag peaceful, no, ang aton nga eleksyon. Sa mga pumuloyo no, so hindi ka mo magkabalaka, no, nga magkadto sa mga presinto, no, inyo na ni nga call, no. So dapat kadto kita sa ato sa nga tagsa kang presinto, no, magkuanggi kita, no, buto, no, ma-exercise kita sang ato sa tagsa ka mga right of suffrage. Kay ti ato na iaprebliyo, no, ato na iadiretso, no, sa bahin sang sining nasambit, no, nga tagsa ka piniliay, no, ti every 3 years manang ni, no, nga nagakatabo diri sa aton sa may bahin sang pungsod Pilipinas, no. Kung may mga grupo sang mga politiko, no, nga ti nagakuan sa inyo dao, no, nagasaka sa mga
pamalay nyo, no? Tapos negosyar, no? Nga siling ti ariyo no? Ang 10,000 ti may mga may butante abi da nga ti mga pulo sila abi nga buto, no? Pero 10,000 tag isa-isa mo klibo, hindi na ako mo magbuto, no? Kay kami nang bahala, no? So hindi na ako mo magbuto. So usually nagkakatabo ina, no? Hampang ina asang kontra, no, sa politika nga para nga ti hindi na maisip no, ang buto sang sina nga pamilya, no? So hindi na nila iya makabanan maisip kay hindi na magdugang sa iya sini nga kontra. So mga style ina, no? Pero ti ambot kon makuan pa ni subong, no? Talab pa na, no? So ti ko may magsaka-saka da sa balay nyo, no? Kag atanyag, no, sa muna nga kantidad na pwede nyo man nga mabalibaran okay na sino na, no, okay, no, si Police Colonel Thomas Joseph Martin ato nga Vice Director, no, sa piya kalinya. Colonel, may gabi sa imo sir, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Bumupons man gabi may gabi sa listeners ang Bombo Radio. Yes sir, salamat gid sir, no. So ginbalikan ta ka sir although ginasuki ka man sang Bombo Radio, no, sa tawag dira with regards sa sining preparation naton this sa pagsugod, no, this March 25 pasugod ni sang campaign period sa mga lokal, ano. So speaking sang Bacolod City sir, kay ti ini, no, nabatian ko man lang ini kay kuno may mga presensya na sang private armed groups diri, mga goons, no, diri sa syudad sang Bacolod nga daw nagakangawa ang mapumuloyo ti silingko, mas maayo na kung ma-verify naton ina sa aton sa mga kapulisan. That's why agintawgan ka namon na subong nga gabi sir, no. So as far as Bacolod City is concerned, 2 days before sang local campaign diri sa aton, kamusta ang monitoring sang aton nga BCPO subong sir? Yes sir, in fact last week nag-meeting kami CDSCC, no, select meeting, no, no less than our City Comelec officer presided the meeting. And kagina may meeting man kami, MPO meeting among kami lang mga police, and always tackle ginang about elections, no. So far ang briefing sa aton intelligence community, wala man tasang private armed groups nga na monitor diri, no. So far may mga report man na nabatian gina pero daw wala sang negative kita. But if ever may ara is inform us, okay, we will act on it. Sir, private armed groups is different sa mga goons sir? Daw amo-amo mo lang na siya siguro Pons, amo-amo mo lang na siya. Anyway, kapila naman ko kaagi eleksyon, amo mo na termi mabatian ta. But wala ta na gina-discount nga possibility sumayara na. We will check on that, we will validate. Kasi lingani nila sir, no, sa Mindanao damo gid na, no. Kaya doon na-assign ka man sir sa Zamboanga City Police Office, may mga presensya gina dato sir, no? Yes sir, ara gina sir. In fact, mga rallies gani, may mga upcoming rallies ta gina-preparehan na gid namon, no. Kaligad pang adlaw nga prepare namon. And last week gani sa Sabado may dako man ta nga concert diri sa kwan, inabot man kami ng alauna sang aga sang secure naman. So sini naman Sabado, doble-doble naman siguro nga amon balantayan. Mo gani, no. So ti para klaro, wala, no, wala gid sir sa may na monitor nga mga private armed groups diri sa Bacolod. Yes sir, wala ta di sir. Pero Comelec na sa briefing na, no, latest nga briefing na. If ever may ara, inform lang kay we will act on it immediately. Kung sa bagay for how many decades na Bacolod peaceful magid ang eleksyon naton diri sir, pero tindi lahat ang magkumpiyansa bla. Yes sir, mo ginatinguan da sir nga kada may mga rally kung mano gid man gina-secure gid na namon ginatinguan gid nga masiro ta wala tasang insidente kay kabudlay. Correct gid, no. So at least ako nya bla sir ang tuyo tani nga matagan tablas ang giya mga pumuluyo nga ti kabalo sila, no. Kag kampante sila nga magkadto sa mga presinto hasta sa election day gid mismo para nga magbuto nga way blasang kakugmat way sang kakulba bala Colonel. Yes sir, no, kapila na ta nagbantay di sa mga dagko nga rallies, no. Hopefully hindi wala na may matabo sa aton, buligay lang kita, respect lang each other and obey lang the laws, Comelec laws and tanang laws para hindi ta mag problema.
So ang kahadlok sa pumuloy especially sir kung siling mo nga mag-report no amo gini ko isang problema ta kay ti nahadlok sila no so pwede nga ti daw sekreto lang abi kung may hotline dira nga i-provide ang BCP o bala Colonel. Oo, yes sir, may ara kami na sir. Text lang sir, even my personal number, text lang kayo, we will act on it. Correct kid ano so anyway so di ba daw natapos na sir ang covenant signing no sa BCPO? Yes sir, natapos na sir. It was attended man by all candidates naman. Nag-participate man sila. And they pledged for a peaceful or safe and accurate, free and fair elections. Okay, sige. Anyway, at least no, nasigurado naton ina Colonel. Amo man na gusto naton ipaklaro at least no sa preparation naton no. So opening salvo by December by March 25 no. Kag may mga upcoming rallies pa, may mga meeting di bansi pa. So gina-expect gid naton ang large nga crowd gathering until election day or May 8. Oo, yes sir. Dalag ko gid siguro ning mga rally hanggang May 8 ni double-double na ning aton pulaw-pulaw gid. In fact, before sila mag-start rally, both groups naman naga-request man sang police presence. Anyway, ano man sila sang ita safety. Okay. So, pila ganing aton nga persa na subong di sir sang PNP sa Bacolod? Mga 800 plus kami bumbopon subong. May mga, pwede pa man ta kung kulang pa gid. Mapa-augment pa ta, may mga forceful depriors pa man kita. But anyway, sufficient pa man. Pwede ta maka-request sa stations if ever kulang pa gid. Okay. So, sa 800, amo ginayang numero sa BCPO kung nag-800 ani because kati may gimpang download diri ang regional office, Colonel? 800 na kami subong bumupon sa ang download na ni organic na namon but ang iba na mga office personnel man amo man ma-deploy ta na sila ma-maximize ta ng aton minimum resources para to ensure safety and security sang mga aton nga mga rally. Mula na galing sir no. Kung basihan ta population sa Bacolod, we have almost 600,000 na, 630,000 plus. Daw ti sa ratio daw kuan gini no ng kulang gid ang pulis. Diado. 1:700 plus. Oo, kulang. Diado gid sir no, ang pulis? Oo, kulang gid ta bumupon kulang ta. Bagay tini yung problema yan daw halin pa ni sang una daw hindi man masolusyunan. Oo, ang bumupon since naginasulod ko sa serbisyo mo na ng problema sa subong Pero ginatinguan man ginatinguan ta gina nga ma-maximize ng aton nga minimum personal resources. Sige. Sir, ates klaro no? Kinakwanta lang balikan kay samtang naghilapit, nagainit mo, no? Ang mga sitwasyon. Kaya salamat gid sir sa saringa time. Yes sir. Salamat man bumapon sa gabi sa inyo ta. Okay, si Police Colonel Thomas Joseph Martir. No? So dira kita kuasang linyata 2 days no before sa election. Wala gid no sa may na monitor ang Bacolod City Police Office. Kung BCPOT. Ini speaking sa mga private armed groups o kung mga goons. Gagamo na sa mga politiko naton. No? Although kinanglanon maging bodyguard kay because nga may mga threat when we say threat pwede ta na i-consider no nga dapat gid nga tagan sa sang seguridad. No? Anyway, subong hindi naman nabi budlay no. Nga mag-request ka bi sa kwan sa bahin sang Commission on Elections no kung sa COMELEC iti request ka bodyguard because sini no kamay ara ka sang threat no sa imo sini nga kabuhi so subong gina allowed pa ni no ang pag-hire no sa mga bodyguard sa mga politiko so dapat ang COMELEC listo man sa na di kay nag-schedule mo kita kay Regional Director no Wilfredo Balisado pero sige ipalabuotan na sa iya karon kay PSP Car no sabahin sang sitwasyon ini diri sa Bacolod so pangamuyon ta lang no ngati wala sa malain nga matabo ang eleksyon agi lang ni no so why magit kita siling ngati adlaw-adlawon tang eleksyon no isa man lang nga kadlaw no after sina pagwa sa resulta balik naman kita sa kwan no balik naman kita sa bahin sang aton normal no nga mga hilikoton no so part na no sang aton nga
pangimanwa diri sa pungsod Pilipinas, no, nga naga-enjoy kita sa ginatawag nga demokrasya. Ti imagine na kung may mga presensya sa private armed group. Si Police Colonel Thomas Joseph Martir, dugay man na assign to sa Zamboanga City Police Office, no, sa ZCPO, no, ti partner na gani sa Mindanao, ti dito ya naka-conclude gid siya nga may mga private armed groups sa sugata dito, no. Sa mapumuloy ni mo magkadlok da o nga mag-report sa aton sa ring nga mga kapulisan kay ti isa ina sa mga mangin basihan naton nga para, no, mangin successful, no, ang aton sila nga pinilay. Hindi ta pagpasugtan, no, nga gamuhon lang abi kita di, no, because ini i-destorbohon, no, ang eleksyon. Kung dayon ginaya, no, ang aton sila nga eleksyon. Pero ti amo lang na, no, sa mga kapulisan diri sa Bacolod City Police Office, no, ligad to ginpayag man sa aton nga city director nga wala sang ni isa, no, nga pulis nga nag-bodyguard, no, sa bahin, no, sang aton nga mga politiko, no, diri sa may bahin sang syudad, no, sang Bacolod. Kag bawal man ning mga pulis naton, di ba? Bawal man ning aton mga kapulisan nga magpatigayon sa pagpangampanya, no, mag-endorse ang mga politiko. Bisan pa rin tinyo pa na kunano da, no? So ti ibaylo nyo gida, no, ang kadelikaduhan nga basi kamo, no, ang ma-dismiss sa serbisyo. Amo nang budlay, no? Gati sagad kamo padikit sa mga politiko. Oras sa Bongo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos na. No, nakaligat sa takna ng alas 7 sa gabi diri sa aton sa ringa para tuntunan sa Zona Libre. O sige, sunod tang interesante man nga balita, no, diri karon sa aton sa bahin sang pungsod Pilipinas. No, so dugay-dugay, no, i-welcome naton si Attorney Joe Max Ortiz, no, ang aton sa ringa makabanan nga no, nga bisita, no, subong sa niyang gabi kay because balasang sining ginatawag iya makabanan, no, nga pag convert, no, sa Islam, kag ang pagpakasal, no, sa ikaduwa mo na nga bana, ikaduwa mo na nga asawa, pero mostly mga lalaki mo lang himo sa nino. Nga nagapa-convert sa Islam o reliyon sang Islam, no? Iti basta Islam reliyon mo, ang tawag nila sa inyo mo is Muslim, no? Mga Muslim brothers and sisters naton, no? So ti why masaling ati may giniigo kita di kunano, pero ti muning sabahin sang ruling, no? Sang Supreme Court, no? So ti ma-consider kuno ini kapag pa-convert mo sa Islam, kag pagpakasal sa imo second spouse, igo yung mga lalaki diri ho, is considered as bigamy. So no, diri sa bahin sang Supreme Court. Grabe, no? Pwede kaya ma-charge, no, as bigamy. Pero anong mga proseso, no? Diri makabanan kay diri sa aton, no, sa majority, no, nga reliyon diri sa bahin sang pungsod Pilipinas, katulad ko kita di mo, no, Roman Catholic, no, ang aton nga reliyon. So sa Roman Catholic Church, no, o sa mga Katoliko, no, so kwani dapat, no, isa lang ang imo nga mangin partner, isa lang ang dapat mo nga ipakasal. Although allowed dia sa aton ang mga annulment, no, di ba? No, so naya kung free ka na, okay na, no? Huwag gina sang problema, no? Kung free ka na, na-annulled ka na, clear ka na, no? So pwede ka na yun nga pakasaliwat. Pero ti iban daw ay naman nagahimos na. Kung annulled sila, nga mga Katoliko, ti way na gani sila nga pakasal niya, ang pakasal ka pa, kaya pwede ka man naman ka live-in subong. Upod lang sila sa isa ka bubong. Upod lang sila sa isa kabubong.
Tingnan pagkasal ka pa kay ti mangin issue pag niya sa imoy, no? Diba, o, ti balaan mo, ho? Lapad gid mata, ho? Oh. Ti 17, ni kapahina, no? Decision pinned by Associate Justice Marvica Lunen, no? Again, release sang Lunes, March 21. So, ti diri na butang, a party to a civil marriage who converts to Islam and contracts another marriage. Pa-convert ka sa Islam kag magpakasal ka, no? Sa lain nga asawa naman, or bag-ong asawa, no? Despite the first marriage subsistence is guilty of bigamy. So, diri nagapakita nga dapat kuno mo gid, no? Hitsuhon mo gid anay, o klaruhon mo gid anay, kwintas klaras, no? Ang imong sitwasyon, ang imong kaugalingon, no? Nga sa pagkabatuod ti nagbulag ka magidto sa imo nga una nga ginpakaslan, no, nga asawa, pero waay mo, no, masettle ang inyong marriage. So meaning kasado ka pa to, no, nakalak pa tong inyong ginatawag nga sakramento sang kasal, no, in between sa inyo nga mag-asawa sa asawa ka at the same time sabana. Amo na siya, no? So, kung mga asawa ka, no? So, mangin guilty ka sang bigamy. So, ano mga penalidad abis ni? No? So, likewise, dugang pa diri, nga guilty is the spouse in the subsequent marriage conversion to Islam does not operate to exculpate. Exculpate them from criminal liability. No? So, ginpabakod masang Supreme Court, sang Court of Appeals, ang SC, no, affirmed by Court of Appeals ruling last 2015, no, nga gina-upheld, no, ang 2012 ruling sang Regional Trial Court convicting a certain Francis and Jacqueline of bigamy, no, and sentencing each other sentencing each of them to a prison term up to 6 years. No? So, okay, no? So, ikaw na lang na-call sa iya. Dala na lang sa pag-guest piak. No? Kay inform mo na lang sa bumbo, Kim. No? So, tiyan mo ni siya, no? And then, dugang pa isa nila, no? Ang pagpakasal ni mo, no? Sa isa ka Muslim, ang hindi mga Muslim, father married Muslim cannot marry another, no? May mga exception man sila nga mga cases dire nga mga married Muslim man, no, though so if he can deal with them with equal companionship and just treatment as enjoined by Islamic law. Ang mga Muslim, no, Muslim brothers and sisters naton, pakasal sa pwede sila ka pakasal, no? Tigani pagyon mo na lang sa sakwan no? Sa madamo nga babayi mo. Kung Muslim ka, as long as, no, ngati masuportaran mo, no, ang imo sa mga kabataan, no, in terms of financial, kag siyempre moral support, no? Financial and moral support. Probably sa aton, no, dito sa Pilipinas, kita mo, ako yung ganito, hindi ko nagkakonforme sang mga artista mo, no? Showbiz tablaanay, no, mga marites tablaanay. Hindi mga artista, alang guro signal niya, pag yun talang sasakwan. Nagakuan siya, no? Daw himo bla nila as kwan, no? As example, illustrate bla nila da, no? Gamay ni example sila o kon sulundan, no? Sa mga Pilipino. Di ba? Sa kasubong na Pilipino ngati, tamo ay kasal-kasal of the night, no? Live-in, bata, away-away, issue diri, issue dito, kamag binulagay, ang kaluluoy sa ang mga kabataan nila, no? Tamo din nilagko, way sa may ginakilala nga amay, no? Kaya nilagko, wala sa may ginakilala nga iloy, no? Kita mo na yung kabuhi sa artista, no? Bisan sino lang hapaan nila mo, bisan tigulang na gani, no? Nag-irupod pa, bakit ila man na diretso, pero it's not a good example, no? Para sa ato ng mga Pilipino. Kita mga Pilipino, fanatic maglantaw sa mga drama-drama nila na kung ano, mag-idolay sa ila, no?
Sila nga isang kilala ko, si Irol bro Irol Libuon, sila nga gani. Yati sa gagagika-idolize na iya nga, daw parihom lang nga tawo, daw may sa kinalain sa aton, ilong, o mata, baba, ha? So, bansip ta gani sila na guro duwak paligo, no? No, amom na na. So, na ginasunod man sang halos kadamaan, diri sa aton, so, nagakaguba ang aton iya makabanan, no? Nga pagpangabuhi. So, bagay, kung ikaw tarong ka man lang iabe, kag committed ka mo sa isa kag isa, wala man na sa problema. Nablang ginahambal na, tell death, do as part, sa aton nga mga kabumbo. Sige, no? So, sana siling ko na, wait ta sa may gligo, di ko na, no, Pero, basi bala mabot ang tiyempo, no? Nga mo ning himuon ba nila kay sila, wala mo mga lapad mata, no? Kag mga kuan man na, no? Gakatol man na. Damuon nilang sawa nila sa peka niya, no? Si Attorney Jomax Ortiz. Attorney, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Ponce, sa aton dira maukod nga tagpalamati, mayong gabi. This situation converting to Islam to marry a second spouse is bigamy, sunod diri sa ruling sang Supreme Court, no? So as a lawyer, no? So don't know kung naka-encounter ka sa mga problema man as private practice nimo, attorney, anong imong madugang with regards sa sining ruling sa Supreme Court? Conforme ka sa niya, attorney, o kung naga-consider? Bombo Ponce, actually, pwerte ini ka-controversial nga ruling, no? Because in the past, hindi ko lang ma-mentionar ang ngalan, no? Dako ni nga tao di sa Negros Occidental, pero I cannot mention his name. Tungod nga for privacy reasons bla. No, kay sang una, Bombo Ponce, ang isa ka lalaki, usually under the Muslim Code of the Philippines, pwede kaya makapangasawa, 4 ka bilog. That's why may isa tadigani kami go sa Bacolod man, which I cannot also mention his name, na nagpa-convert sa Muslim. Imagine Bombo Ponce, ang aton nga Muslim code, ang isa ka Muslim, so long as makahatag ka sa nagkaigo nga proteksyon, nagkaigo nga pagtratar sa isa ka babaye, pwede kaya makapangasawa 4? Kung kita nga Kristiyano, isa lang mapangasawa mo, sa Muslim niya allowed din na siya. Because we all know that may ginatawag ng separation of church and state. That is why gin-create gani ang autonomous region sa Mindanao to give also rights ang aton ng mga utod ng mga Muslim nga ma-exercise nila ang iyang pagpatik, ang ila beliefs, nga pwede na siya because that is taught in Islam. Amo inaya ang pagtuluhan sa nila ni Muhammad kag iban pa. That is why klaro na sa aton nga constitution ng separation of church and state ya dapat exercise mo na, and that also explains why nga bisan sa aton kampanya subong nga aton mga madre kang aton kaparian naga-endorso sa isa ka kandidato nga presidensyable, inang ang iban nga grupo magambal sini nga hindi ni pwede ito nga may separation of church and state. So karon ina siya nga mismo nga constitutional provision i-apply naton dire sa utod naton nga mga Muslims, no, nga sa ilaya nga Muslim code nag-allow sang 4, pero sa Kristiyano isa lang. Karon ining desisyon subong nga pen ni Justice Marvic Leonen, pwerte ini ka controversial because ini nga sitwasyon nagapakita nga ang isa ka tawo, a certain isa ka bana nakasal na sila. Actually, Iglesia ni Cristo ni siya. Sang 1988, yung kasal ni siya. Pagkatapos, nagkato siya sa Mindanao, sa Davao area, pag abot siya sang 2005, nakakita siya sang isa naman kalinay, kag anti sila magpakasalya, nagpa-convert anay sila pag-Muslim. Bot silingon, nga ini siya nga bana,
ginabandonar iyang asawa kag ang duwa niya kabataan kag nagkadto siya sa Mindanao. Pag-abot niya dito sa Davao sang 2004 or 5, may nakita naman siya isa ka babae nga linay. Di karon, antes sila magpakasal, nagpa-convert sila into Muslims. Kumo nga nagapati sila, nga na-convert na sila sa Muslim, ining bana pwede na makapangasawa liwat. So nagpakasal sila. That is why, in 2012, nagpakasal sila, kag pagpakasal nila, amo to nga ginfilean sila kaso. Kag pagsaka sa Regional Trial Court, nakonbiktar sila sa bigami. Okay. So nakonbiktar sila sa bigami. Ginsaka sa Court of Appeals. Kag ang Court of Appeals ang 2015 naga-affirm sang decision sang Regional Trial Court, again convicted sila sa bigami. Oy. Oh, dali lang, no? Dali lang gid. Okay. No, ano na to na may nag-mention na sa attorney sa bigami do naglain na tong signal niya. Sige, balikan ta kay attorney. Go ahead. Okay. Sige, no? So do alang-alang ta bumbo kay Mao. Sige, tawagin na lang sa number niya. Okay lang na, no? Save mo lang ng video niya. Pagwaan mo lang da. So dali lagi payon ning diskusyon nato, no. So amo ning na-mention ko gay na nga may isa ka kaso, no, nga state diri, no, si Leonen. Attorney, please come back. Okay, Bombo Pons, okay Yes. na, clear ta? Yes, go ahead. O di natutusin ko nag-mention Okay. ka lang sa bigami do nadula ang communication mo. So Bombo Pons, ini sila nga ginkasal nga 1988, no? May asawa siya, ginabandonar iya kadua ka asawa. Pag-abot siya sa Davao, sang 2004 or 2005, nakakita sa isak babae, anti sila ginkasal, nagpa-convert sila nga duwa, nga mangin Muslim na sila. Kag under the Muslim code, kung nga pwede ang bana makapangasawa 4 kabilog, nagpakasal sila in 2005. So a case for bigamy was filed against them dira sa Regional Trial Court. Ang Regional Trial Court nagkonbiktar sila sang 2012 bigami. Convicted sila. Kag you all know nga ang bigami, Bombo Pons, ang penalidad sina Bombo Pons, 6 ka tuig. Grabe, no? Oo, 6 tubtob 8 ka tuig. Ti karon ginapilar nilang ilang ang desisyon sang RTC sang Regional Trial Court, saka ini sa Court of Appeals. Pag 2015 again gin-affirm ang desisyon sang Regional Trial Court, so therefore convicted sila sa bigami. Ginsaka ini sa Korte Suprema. Kag sa na-legal na gid March 21, 2022, ang Korte Suprema through Justice Marvic Leonen nag-affirm sang desisyon sa Court of Appeals nga they are liable for bigamy. Te Bombo Pons, 8 ka tuig ang ilang nga sentensya. Sa sina nga punto, ini siya ayhan siguro this will be an eye-opener for people nga nagaplano nga halin sa Kristiyano mapa Muslim ikaw, no? That's why nga medyo balantayan ini. Because we all know nga dire sa syudad sa Bacolod, may mga kilala dire nga persona, hindi lang sa Bacolod, bilog man nga Negros Occidental, bisan gani si Migo tagapapili Senador Subong, si Robin Badboy Padilla, nagpa-convert man na into Muslim. Kay tungod nga siguro gasulubra ang ilang migatin niya tistingan tani 4 makapakasal ta Bombo Pons, imagine ha. Ang 4 pwede mo mapakasal. Ang Muslim code naga-require man lang ya nga so long as pwede mo siya nga masagod, pwede mo siya matratar equally nga 4, pwede kaya makapakasal Bombo Pons. That is why ang problema lang sinidire because ang ruling nga bago sang Korte Suprema nga kung nakasal ikaw gali under the Christian law, dapat isa lang gid ang imo mapakasal. Hindi ka pwede nga halin ka sa Christian marriage tapos mapa-convert ka just to marry another woman. So this is a very ini siya Bombo Pons, no?
matawag naton nga kwan ini siya landmark case ini, parte sining bigamy case involving sang ginatawag nga Kristiyano nga bana nga nagpa-convert into Muslim just to marry somebody. Okay. So in that particular case, you can be convicted for the crime of bigamy. Pons. So attorney, why na di madalaya, no? Or applicable ini sa unsettled nga marriage or settled or unsettled or whatsoever, attorney? That is why, Bumbo Pons, ang mensahe sini sa aton nga Korte Suprema is nga kung magpakasal kaliwat, dapat ipaanular mo gid ang imong kasal. Okay. Para nga makapakasal kaliwat. So meaning nga for convenience hindi ka pwede nga nagpakasal ikaw sa Christian marriage, no? Civil or court civil ceremony or church ceremony, kag pagakita ka sang lain nga babaye, para may convenience ka, hindi ka na mag-file sang ginatawag annulment sang una mo nga first marriage, because nagapati ka under the Muslim code, pwede ka or allowed ka magpakasal at the same time. Bumbo Pons, ha? At the same time. Buot silingon, nga pwede ka apat kakasal sa isa lang gidya sa isa ka bana. Okay? So ini siya nga right, why ini siya nag-exister sa isa ka babae? Para lang iniya Bumbo Pons sa isa ka lalaki. Bumbo Pons? Oo, kay ti mostly gano dako gid ang porsyento nga lalaki ang nagagwa kag nagapangasawa liwat mo, no? Gagwa sa pamilya. Kag sa under sa Muslim code, Bumbo Pons, ang laki patriarchal mo. Ginatawag ina nga ang babae, kung ikaw isa ka babae, why kaya diretso other than ikaw lang da asawa, but silingon, ang head of the family, ang bana lang gid. Under the Christian law, kitaya patas, kitaya sang diretso. That is why, kadamo sa aton nga mga asawa, kag mga kababainhan, nga nag-aaway gid sa diretso sang mga babae, nga pariho kita sa pamilya. Sa sulod sang balay, maybe ang husband is the president of the house. However, the wife is the speaker of the house. Di ko mag-away, kamuwi, daog yapon sa imasawa, kaya ti, mas laban sila hambal kag istorya, Bumbo Pons mo. Pero under the Muslim code, Bumbo Pons, daw kasubong lang ang mga kababainhan naton, daw medyo daw second class citizen. No? Kaya ti, pwede sila maasawa, apat ka bisis, apat sila. I do not know kung paano ini kay daw ang aton mga utod ng mga Muslim, bala, sa isa ka balay, bala, apat gid kasawa mo, arada. O, may ara bala prohibition nga dapat, kung may ginkasal ka ikadua, dapat lain gina siya, tagan mo siya sang iyang kaugalingon nga balay, o kung pwede na sa isa lang ka balay, ang apat mo kasawa, ara manda. So, daw ka peculiar ini nga sitwasyon, kung nag-istorya kaya sa Kristiyano nga pamilya mo. So, we respect the religion of the utod naton ng mga Muslims man. Incidentally, may ruling na ang Korte Suprema, Bumbo Pons, no? Kag ina ang ruling of the Supreme Court will be already an eye-opener, kag guide ini para sa utod naton, like kay Ruben Badboy Padilla, nga hindi kalilog-lahog yang magpakasal ka liwat. Kag actually Bumbo Pons ini sa insindi ko gani, ini siya si Migota Ruben Badboy Padilla, no? Nagpa-convert man ni siya into a Muslim. Kag as para sa ino nga base nagpakasal ni siya sa isa man ka babae. In short, one na asawa. Incidentally, kung wala man lang sa i-file ng kaso against you, then let it be magapadayon nina. However, ini ang bago nga ruling sa Korte Suprema nga again pagwa March 21, 2022 will already be a guide to those who intend to marry somebody and then mapakonvert na sa pagka-Muslim kag magpakasal naman sa isa ka babae. So, in short, Bumbo Pons, klaro ang desisyon sa Korte Suprema na kung amunay mo, there will be bigamy in both of you. Ikaw nga bana, kay ikaw nga asawa,
pwede ka makonbiktar sa crime of bigamy. Bombo Pons? Okay, oo. May pamangkot ti attorney dito kung ma-relate pa ni sa topiko naton. Ang pagpangirida no? Kay kung gusto niya gid nga magpangasawa, gusto niya gid nga mangasawa liwat, pwede man sa kapangirida kung hindi pa settled ang ilang marriage. Bobo Pons, balo ka, pwede ka mapailan Bobo Pons adultery. Adultery naman no? no? Meaning, isa lang ka-sexual act mo, pwede ka mapailan sang bigamy. However, kung ina siyang number 2 mo or number 3 mo, ipuyo ni mo sa isa ka balay, then, nga daw ginakabig mo siyang asawa mo siya, then there will be concubinage, Bobo Pons. So, hindi na pwede sa Kristiyano yung nga marriage, no? Kung ikaw isa ka Kristiyano. However, considering ang aton nga pungsod, under our constitution, there will be separation of church and state. And that is the reason why the Muslim Code of the Philippines was enacted to accommodate, of course, ang aton nga Muslim brothers, especially in Mindanao, Bombo Pons. Okay. Sige. Anyway, at least, may dugang kita diri nga kasanagan ni attorney, ang importante dati nila mag-committer sang sala para nga hindi kita ma-uwian kay kabote 6 years magsiling 6 years man lang imprisonment sini pero naya daw okay daw matulon mo na iya pero kahianan daw hindi mo gid matulon. So that's why Bombo Pons inisyate depende na naya sa aton nga mga tagpalamati sa mga utod naton. Importante lang nagarespetuhan na kita Bombo Pons ang aton yang faith, no? Kung ano ginapatihan mo, then let it be nga mo na. That is why nga aton nga constitution, kang aton gobyerno, nag-recognize na. As a matter of fact, bisan ang aton nga ang selebrasyon sang Muslim naton, national holiday man. Ang aton Kristiyano, national holiday man. Ang iban nga reliyon, Bombo Pons, panmanan naton, ginarespitom na gyapon. Incidentally, ang iba nagapating bintaha kung Muslim ka kay makahimo ka apat nga asawa. Pero sa tutuod lang kung tanong mo bisan si President Irap damo man siya number 2, number 3, number 40 wala man siya mga pa-convert Bombo Pons sa pag-Muslim. Duwa man sa kaso, no? Duwa man sa kaso nga adultery. Silingganin nila Bombo Pons nila ang Muslim ang imo nga asawa apat. But if you want to have more, then be a Christian, no? Ito sa Kristiyano like President Irap, mas sobra pa siya ganin siya sa apat. Joke man lang na Bombo Pons, pero that's the reality. Okay, sige. Anyway, at least, attorney, adugang kasanagan ini. Thank you, kid, for the time. May gabi sa imo dira. So, salamat, kid, kag mayong gabi sa tanan. Okay, sa attorney Jomax Ortiz, sa din makabaran sa dugang pag-speaker sa niya, sa interpretasyon sang sering desisyon sang Supreme Court o kung ruling sang Supreme Court nga pagpa-convert into Islam to marry a second spouse is bigamy, no? So diya kung away mo masettle ang imo nga nga marriage sa imo original nga asawa. Kay iba niya daw buhat man na nila balang marriage hopping bla nya mga asawa talwata, no? Pa-convert ta sa Muslim, Islam, no? Kay tayo way limit o pwede ka to pangasawa apat. Perte man, no? So na sa mga ako mambal sa ni sa mga wala nagkakilala, no? Sang sakramento sang kasal. Kay ginatudlo gani sa aton bilang mga Katoliko ngati sagrado, no? Ang sakramento sang kasal. So between sa asawa, no, kag sa bana. No, pero galing iba niya daw ginahampang-hampang ng nalamang, no? Subo nga sitwasyon ini diri sa ato sa pungsod Pilipinas, no? Kadamo mga broken families nga daw maluoy ka lang, no, sa imo nga sa pagtulok sang sitwasyon sa mga kabataan. Wa ka naluoy ni sa mag-asawa nga way nagagustuhan ay, no? Disgustuhan ay lang permi, no? Ang collateral damage diri ang biktima ang mga kabataan, no? Naton mensahe in short, no? Ang mensahe diri
tarungon ta ngaton sa nga pagpangabuhi no? Ano ginang lagas mos na, no? Settle kayo na isang marriage kay ti amo nang imo updon to tubtob sa katubtuban. Tapos ti ibaliwala nyo lang. Ti useless no? Ang lunuhod nyo to, no? Ang pag butang sang sang tay, no? Ati dapat tay anat, no? Hindi gid bulagay sa kasakit kag sa kalipay, no? Upod. No? Pero there are some instances man siyempre katabo man na sa aton ang balong tamaga sa hindi, no? May ara gid ya. But hindi ta paghimuon, no? Nga daw ka halampangan ang marriage. No? Okay man niya, no? Sa Supreme Court, notice ni Dre matagam man balasla, no? Specialty daw ka dalitan nga sa mga kalalakinan, no? Hindi magintanan sa mga guilty lang, basi ma-misinterpret niyo man lang dabla. No, why tagit siling ini nga topiko, why ta nagahambal de, nga ginapakalain ta ang pag-convert into Muslim, no? So in proper procedure nga pagpa-convert nimo, why gid sa problema? Kay imo na kagustuhan. No? Pero hindi bang siguro tanan no? Pila naman lang nang ilisipon nga nagahimo sina, di ba? No? Sa mga hindi amo nga mga bagay. Sige, 26 minutos na nakaligal sa taknang alas 8 sa gabi. Diri sa ato sa iyang palatuntunan, no? So mahatagitan ni sa pila ka maprondum naton pabalik ta report ni Bombo Dennis Rubica sa Negros Occidental Provincial Capital. Kami report Madrid, no? Si Bombo Lianizil Minado sa aton sa iyang palatuntunan, no? Balikan naton niya. Hatag kita mga paramdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine. Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Okay, pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagan. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 35 minutos sa nakaligad sa takna alas sa 8 sa gabi. Pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagad sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre. Nano ining Shokos order na kagina namin ni Atty. Refrando Diaz nga ang probinsya kuno wala gin papanaugan kung wala gin isyuhan sa Shokos order no sa about ani Bombo Dinis sa liquidation sa sa bulig sa bagyo sa Typhoon Odette no kag of course ibalaon taman ang vaccination sa probinsya Bombo Dinis sa Gilgid ay nano natabo di why na taga-concentrate sa vaccination how check nato na nga daw ka ninit gidaw sa piya kalinya si Bombo Dinis Rubica. Bombo Dinis may gabi please come in. Bombo Pons wala sang may nabato no nga Shokos order nga probinsya sa Negros Oriental Bombo Pons no ini ang naging konfirmar karon niya ni Provincial Administrator Atty. Refrando Diaz no kay palabot naton ini Bombo Pons nga concern matapos nga kahapon na nagwa ang report nga sa bilog Pilipinas may 48 ka mga LGUs ang ginpadalaan sa Shokos order no sa Department of Interior Local Government bangod mahinay o kon atrasado ang ila paghatag sang financial assistance sa mga pumuluyo nga apektado ni Bagyo Odette Bombo Pons. Sa 48 ka mga LGUs sa Bilog Pilipinas, may ara sang 16 ka mga LGUs diri sa Western Visayas kon Region 6, no? Bombo Pons. So muna gin-check naton diri sa probinsya kung may ara na nga mga lugar or banwa or syudad or mismo ang probinsya ng Occidental nakabaton sining Shokos order Bombo Pons. Kaya mabalanta dumduman sa atong tagmamati kunti ang National Housing Authority naghatag sang 91 million pesos sa probinsya na para ipanagtag ini sa mga hatag o kung hatag bilang financial assistance sa mga biktima sa Bagyo Odette. Pagluwas sa mga LGUs nga nakabaton man niya sa assistance from the national government. Ang provincial government sa Negros nakabaton man sining 91 million pesos. No? Puti ba ato sa ligad, kaya update nato nini, nadugayan man ni Bombo Pons nga madesisyonan bangod kay ang mga guidelines no kag ang kontrata atrasado man abing agin endorso sa National Housing Authority sa probinsya sa Negros Oriental. Di pag-abot pa sa province sa Negros Oriental, gindoso naman din sa Sangguniang Panlalawigan para purbahan, para gaan sa authority si Gobernador Renyo Lacson nga magpirma na sa Memorandum of Agreement in between sa probinsya sa Negros Oriental kag National Housing Authority para nga ipanagtag ining 91 million pesos. Actually po sa until now wala pa na yung mga kuan mo ma-distribuer ining 91 million pesos. Na? Kay as sa mga legal terminator sa Provincial Administrator Atty. Refrando Diaz nga ginahulat pa nila ang
ang ginatawag nga final listing, no, from the LGUs kay sa magligad based sa records ng National Housing Authority, mas dako number of beneficiaries nga gin-submit sa mga LGUs sa probinsya sang sa una nga record nga gin-submit sa National Housing Authority nga mo na gin-budgetan sang 91 million pesos bumupons. Di ba na mag-reconcile? Amo na nga until now, wala pa man mahatag sang probinsya. No? Kaya nga basi kung lain ba no? Makulang no? Kay 91 million pesos ang alokar sa number of talagaan sa bulig ang mga ngalan yang from the LGU sa probinsya, sobra. Bumpos kung pagdagdagan mo kay based sa memorandum of agreement, no? Tag 5,000 pesos may panagtag sa every family nga napituan bumupons nga tika magsubra ni karon kulangon ng 1 million pesos. Amo na nga until now wala pa ni ma-reconcile ang exact nga number of beneficiaries bumupons kaya mo pa ning wala panghatag until subong. So mo nagpamangkot naton kay base bala probinsya isa sa mga na hatagan sa paano Syokos na matagan Syokos order kay pa nang mangali na mapanghatag? Ang punto na bumupons atrasado bala duga ng delayed. No, kay sibod January pa nimo. Bubupons, Disyembre pang bagyo, April ta March ta sa point gali nga sa kadugayon, correct. No, kaway pa mahatag amo na ti iban to gin pa para ugan Syokos order. Yes, bubupons nationwide 48 ka mga LGUs, no? This is size diri sa Western Visayas. Ang problema nila to kay gin dagdagan sa Syokos order basi amo man nga nag-delayed man ang pag-identify sa mga beneficiaries. Amo man nagaling bumpos kun nga ate amo na ginapasabat ang mga LGUs natrasar. Ako na delayed ang paghatag nila sang financial assistance. Amo na content sa Syokos order sa ato balay impormasyon ginapaexplikar sa LGUs kun nga na dilatar kung maghatag sinang financial assistance. Amo na ang punto. So mo na sintabla kay sinato ng 91 million way pa ni matag atil si kubase na ang isa ang Negros Oriental isa sa mga napapanaguan sa Syokos order. Pero tikay lagi sa Bate Attorney Refando Diaz nga niya as of today wala yasang may nabaton nga Syokos order ang provincial government sa Negros Oriental from DILG. Bumupons. No? Atag niya, wala yasing Syokos order nga wato basi ko ring 16 ka mga LGUs siya basi sa iba ning probinsya. No? Diri sa Western Visayas bumupons. No? Pero may ara ka tayo impormasyon na baton, late lang sining hapon, subjective pa rin to confirm, kay may isa ka LGU there's Negros Oriental, isa ka Banwa sa northern part sang probinsya ang nakabaton sang Syokos order bumupons. No? I-verify tagin na kung ano ning Banwa ada sa northern part sang aton sining probinsya po. Sa part sa provincial government, wala makabaton sila sa Syokos order as of today. Bumupon. So mga Senator Diaz tigitawagin na naton nga magluwas sining mga national funding nga ting probinsya man alokar na dumanta tong 50 million pesos, no? Nga gin alokar to sa mga construction material nga gipangatag to sa mga una dito sa 6 district bumupons, no? May yung pagiging national funding probinsya nga muna na yung ginuna pa nagtag na sang probinsya to sa mga LGUs na to niya Bombopon sa Espino. Tingnan mo makoton ba si revert back ining 91 million pesos sa initiate kung hindi ni mahatag no ti siling nga terdia ti depende no kung ma-revert back kinati wait mo pos nga ti tingwagin na namon nga aso no nga ma-kanbla ma-finalize ang number of beneficiaries nga masanto sa number of beneficiaries nga nasumiter sa damlag pa dito si National Housing Authority sa national nga mo naging budgetan kita di sa probinsya sa 91 million pesos pamupons. Tika ng pondo din ara lang sa province? Yes. Ara na sa kwan sa kaban sa probinsya kay sa Treasurer's Office? Yes, pamupons no, kay kutin do December to the week after to sa bagyo
pahagang pagwa sini sang National Housing Authority ning 91 million pesos nga ara na iya sa paginakop sang probinsya. Galing ina siguro na amon na doon na trasar kay ginahulat Manila ang memorandum of understanding from the National Housing Authority nga i-concur pa sa aton SP amo to no trasar man. Pati sige na tibulig sa aton probinsya through sa funding sang provincial government funds. Nati kung babawion ini sang inisit, okay mo lang, may problema, kahit ara man na ng kwarta, pero yung tingin na ang ason, makuha na nyo ma-finalize ang listahan para mapanagta ko tiyadi pa manabupon sa tag 5 mil sa mga biktima sa Baguio Des. Dugang-dugang pa na iya sa mga nagasto nila. Una, para mapakayo man ang ila sa inyang mga puluyan bombo funds. Pamatihan ta, si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Ang aton nga situation di sa ground lain gid hindi nila maintindihan, but I hope we are able to explain our side, kag of course ang willingness to serve and to be able to help our typhoon victims ara gid In fact, ang provincial government nag-set aside gid siya sang iya own savings, sobra na 60 plus million, 63 million nga gipang bakal ta sang materials, ang mga bugas gipang tagaan taman sila, ang tubig. And I don't feel nga though may ara kita kapabayaan kay way man reklamo ang mga pumuluyo. So what for, What for ning masyokos kita kung wala man lang sang problema in terms of our response, national government may ara sila ila programa pero ginahatag lang nila sa province or sa LGUs, which sometimes kabudlay, nga nasundon tanan nila nga mga patakaran. And while ang aton LGUs, like for example ang province may ara sa nga program, i-integrate na pagid ang program sa national government. Nga kung pamangkoton mo ang mga department heads, sakit gid sa ulo nila, especially ang mga liquidation sina. So we cannot just delegate it and download it. Man nga ipasa lang namon sa LGU. Ang mga LGU gani yawan na ubos ang ilang mga ayuda nga panagtag, So amula na ang aton nga comment, And I hope they will see nga ang LGUs wala gid nagpabaya. I just hope nga ang kanani is not why na blaming game, kaya tanan ang efforts ara man towards sa pagbulig sa aton nga mga pumuluyo So kung may ara kita due time delay, I hope they understand it also, may administrative concerns kita kag again they have their own delays also in releasing the MOA, releasing the guidelines. And we are having problems complying, especially with the master listings ng tananta nga mga intended beneficiaries. Pumupon sa mo to ang pag-athag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. So, wala sa laya makabaton sang syokos sa Botsontic Provincia. Wala sang syokos from the Department of Interior Local Government. Pumupon sa balon tani buwas kung ano nga banwa sa Northern Negros nga isa sa mga nakabaton sa syokos order from DILG sa 16 ka may GIOs diri sa Western Visayas, Pumupons. Balita gikan sa Kapitulo Provincial ni si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo na Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 48 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Di doay man rason ang mapaparugan sa sukoso. Di mo lang na ang ka-delayed. Pero ti anon mo na, kita nagahalo, probinsya nagahalong man na. Alang nga padaso-daso na sa panghatag, karon nga way isang mga listahan sa beneficiaryo. Pero ti ano giblang guidelines kung urgent pa lang na kaginang nano nang makabaran nga ihatag na para magamit sa ato ng mga kauturan ti nga ginapa tinerta pa na da. Ang iba niya nakakuha na, nakapang obra na sang ilang mga balay, kapangutang na. So, mo man ang problema ba kaysa sa aton
no, dapat ang National Housing Authority ginklaro nyo ni, no, nga pag-abot sa pundo pangatag no, basta importante nga ti maliquidate ina. May mga dokumento nga ipakita, no, so hindi nga pugi points ng toblang ubra bla sang NHA nga naghatag sang 91 na million pesos bla, no, nga idugang sa siring nga pundo nga ginapagawa sang probinsya sa calamity fund, no, para nga tagan ang mga nagkaragubaan balay, especially ang ining mga totally damaged nga mga balay sa ato na magturan halitan sang Bagyo Odette. Di binalita taman to, tigin dayaw taman to ang inisay, pero tiyo tawas ta subong ara dao. Nanog mo na kakatulog. So likaw man taya, no, likaw man yung probinsya sang kuan bla sang ilang sa Labton, no, pero hindi ko bla ma-reconcile ko nga no, because sa ka-delayed kay I'm sure gati ining mga LGUs nang impaprogram sa Sukos Order sang DLG, di same man nga situation. Unless kung gingamit mo na ginaya sa hindi amo, no, gasto mo na ako kung ginbulsa mo na ang milyones ka pesos. Pero para sa akon niya guro kung bastante lang na sa mga supporting documents da kag tutuod naglabot sa mga beneficiaryo do man rason no, nga may kadlo ka ko kung may ara ka sang kwanda, no, may ara ka sa pragupnop nga papanaugan ka sang Sukos Order. Liga ba tatlo na ka bulan ti ara man Japon. Pero panawagan tama sa National Housing Authority ay pangpasa nyo na ng mga guidelines so da, no, kay ti karo kung matubatuhan naman dito amo naman ang isa sa marason ano matsagan ko nagapangita lablas ang kwan, no, sang lisa para nga ti may basihan sa Sukos Order. Damo pa nagakinanglan until now, no, kay dako pa nakabulig sa ila nga ipagbakal nila sa mga kagamitan sa sulod sang balay. Sige, no, sa oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 50 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi. This time i-check naman natin, no, ang report sang patrol, no, si Bombo Lianis Bernardo ang mga kapulisanta sa Negros Occidental Police Provincial Office nga napadagan sang Basic Internal Security Operation Course o kon BISOC, no, ang igapang download, no, sa pila ka lugar sa probinsya agod na magbulig, no, sa pagbantay sang seguridad nilang pagsekya kundi pagbantay ni dugang, no, sang seguridad sa maabot nga eleksyon. Sa patrol si Bombo Lianizil Minado. Bombo Lian, may gabi please kamin. Sa Bombo Fonts, before mag-election, magagraduar na ini ang mga kapulisan nga nag-undergo sa nga BISOC o kana Basic Internal Security Operation Course kung sa diin ini, no, isa ka mandatory courses before ini ang police training, no, ma-consider as a full-fledged nga police officer. Bombo Fonts, no, pre isabahin driya kay ti malapit nagid ini ang election period Bombo Fonts o kana nga ginatawag nato na sa May 2022 na ini. So ini ang nag-undergo sa nga BISOC, so magagraduate before isang election, so amo ini ang idugang maga-augment para maga-checkyer sini, magbulig checkyer sa seguridad sa mag-aabot nga election na period diri sa bilog nga Negros Occidental, no, sa mga provinces and cities man nga i-deploy ini sila Bombo Fonts kung sa diin diri may variance pa nga 500, no, approximately 500 ka mga kapulisan which is inikwaon sa nga NOPO pa sa PRO6 o kung sa may Bacolod City Police Office nga magabulig at checkyer para sa mag-abot nga election na period Bombo Fonts. So nakapreparar na iman ini ang mga kapulisan diri para sa mag-abot nga election na period Bombo Fonts. So amo na ang aton nga i-update pa kag i-follow up ang mga data kung sa kada cities, no, diri sa bilog nga probinsya kung tagpila bala ka mga kapulisan ang i-deploy kag kung diin ang may pinakadamo gid kag ang pinakadako nga area nga deployan sini sa mga PNP personnel sa bugos nga Negros Occidental Bombo Fonts. Ila ganing aton nga strength bumulyan sa kapulisan sa NOPO? Sobra 2,000 kita? Yes, correct ka Bombo Fonts. So pero may variance pa ini sila, no, nga mga 500 pa siguro Bombo Fonts which is magakuha pa sila sa PRO6 kaga sa Bacolod City Police Office na magadugang pagid sang augmentation diri sa para i-deploy sa Negros Occidental Bombo Fonts. Okay. Ti bagay so nga atom lang sini
ang i-prioritize dito ni isang nupo ining mga may mga historible intense political rivalry, no? Bombol yan kay may presensya sang mga rebuilding nga grupo. Correct gid Bombo Fons, no? Kay ilabi na gid ining naayara sa kategorya, no, nga red Bombo Fons ang may mga hotspot areas na konsiderar sa COMELEC office. Sila na gani ng hotspot tadi? So do ara na masubra na sa 20 ini Bombo Fons ang hotspot area. So mga barangay na, no? Yes, sa Bombo Fons may ara cities kaga mga municipalities, no, kaga may ara mga nakategorize sa yellow, orange, kaga red, ini nga mga hotspot areas. So, mga nalain man nga mga banwa, kag mga syudad Bombo Fons. Okay. Yes, sa Bombo Fons, matian bala naton ang pahayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco. Actually, naka-standby na may mga palabuton kita, no, na bisok ga-undergo sa training subong. They will finish their training before the election. Yes, no, man. So they will be expected or they will be deployed sa aton mga cities and municipalities. Then they will serve as magbabantay sila sa aton mga voting centers, ma'am. Depending on how the city and municipal police stations will be using them. Yes. So may variants pa kita, ma'am. Pipila na lang. And we are hoping na ma-fill out naton, no, or ma-address naton ang variants. Manguha kita sa BCPO or even sa region, and they are currently working it out. Pero ma'am, ini ang kung makakuha ng enough man bala ma'am ang manpower sinisang kapulisan para magbantay sa mag-abot ng election? Yes, ma'am. We are addressing the variants naton. Pila na lang man to, ma'am. 500 approximately. Kag may bisok man kita, ma'am, after sang restriction nila, we're hoping no nga maano na naton to ang variant. Yes, kaya mo to Bombo Fons, no? So, maayo man Bombo Fons, kay ini ang ilang manpower daw ka okay man, no? Para mag-checker sa isang seguridad diri sa Bugos nga Negros Occidental. Okay, no? So, why ni libang aton mga pulisya sa election day? Tanan, present gini? Correct yun Bombo Fons, no? Si amo ina ang subong kaluyan nga makagraduar ini ang tanan nga nag-undergo gid sa Bisok Bombo Fons. Sige. Yes, sa Bombo Fons para sa pagpangalagad sa zona libre ni subong ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat sa kay ni Zil Minardo. Tugyan ta na sa mga kapulisanta sa mga katapos sa militar kag sa Commission on Elections, no, ang pagpanigaan sang honest, orderly kag peaceful nga election. In short, ang ining acronym nga HOPE, no, diri sa aton sa hindi lang sa probinsya sa Negros Occidental kundi sa bilog man niya nga pungsod Pilipinas. So we have all in all 250,000 strong policemen and police women, no, sa pungsod Pilipinas nga maga-secure sa aton nga eleksyon nga madalagid, no, sa dira mapumulyo sa tagsa ka mapresento kag makabutar sa ilan hamutan nga mga kandidato. Sige, madabilin na kita ang mga panumdom, no? Balik kay kita, wind up kita diri sa ato sa ringa palatuntunan pagkatapos kita mang Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sige, pabalik na rin sa aton nga pagparaga. Din po tolas na ng tagda sa gabi rin sa aton sa ring palatuntunan. Ban nga mga topiko ka mabalita, bantayan nyo ko sa pagparaga sang Bombo Hanay sa gabi. Standby na sa Santos nga Rosario. Miyerkules kita sa buong presentasyon, petsa 23 sa bulan sa Marso. Duwal ng kadaong nabilin, no? So guna kampanya sa lokal nga mga posisyon sa Pungsod, Pilipinas, kag may 40 city dias na lang ang nabilin election day na. Sa liwat, ini si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa upapuno pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus,
upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Bacolod.
Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo!
Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 38 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 23 sa bulan sang Marso sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat ka mag-like kag mag-subscribe. Sa nagapanguna naton nga mga balita, sa nga sinino nga Biyernes, Marso 25, magasugod na ang local campaign period, kaga medyo mainit-init no ang politika diri sa syudad sang Bacolod, kasubong man sa probinsya sa Negros Occidental no, kay may mga election hotspots. Nagapreparar na no ang sabahin sa mga kapulisan, partikular na ang Bacolod City Police Office, especially sa patigayunon nga opening salvo sa Grupo Progreso kaga Grupo Asenso no sa Sabado dito sa may Paglaom Sports Complex kag sa reclamation area. Sa karon wala pa nahibaluan kung sino ang mapatigayon sa rally sa Paglaom Sports Complex kaga kung sino man ang magapatigayon no sa reclamation area, wala pa na anunsyar apang lunsay no under sa jurisdiction ini nga Paglaom Sports Complex kaga reclamation area, under ini siya sa jurisdiction no sa Bacolod Police Station 1. So maga-deploy sa supisyente nga numero sang mga personnel no ang Bacolod City Police Office agud masiguro ang kalinong kaga katawhay sa patigayunon nga opening salvo o kuna rallies. Sa bahay naman sa Negros Occidental, pasanyugon pa no sa pamunuan sa 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army ang pagbantay sa mga election hotspots areas diri sa Negros Occidental samtang nagahilapit ang local campaign period. Mayara kita no sa 18 ka mga areas of concern diri sa Negros, kung sa diin 13 diri ang yara sa green category o kuna low risk no, isa ang yellow category, 3 ang sa orange category, kaga 4 ang yara sa red category. Masa ginhugot pa sang mga soldado ang pagbantay sa probinsya, ilabi na nga daan sa mga mga NPA perceived areas, kaya sinigadaan nga tiyempo no election period kalabanan ginagapakitang gilas bala ang mga New People's Army. Nakita tamatong natabo sa may sa may nga pilabla ka mga LGUs diri kung din may mga nagaluntad nga mga ambush. Ginalantaw man sa 303rd IB nga mahimo nga mag-init ang kampanya no sa mga lokal nga kandidato, ilabi na nga mayara man sa mainit bala nga rivalry sa sa tagsa bala ka mga banwa kaga syudad sa pila ka mga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental, hindi ita gid maligar nga mayara sa mainit bala nga rivalry sa mga kandidato. So mahimo man no nga magbag-o ang mga natumod nga mga areas of concerns apang nakadepende man no sa mga kandidato. Kalabanan gani nagadali na bala nga mag-May 9 no para matapos na ni tanan, para maka-vote na bala kaga may baluan na ang resulta. So we have less than 2 months pa no, masobra sa kabulan. Hopefully nga mangina malinong kaga matawhay ini nga kampanya until sa election day, kaga kitaman nga mga butante no kabay pa nga gamito naton sa nga maayo ang aton kinamataro nga magpili sa mga opisyal diri sa pungsod. Aton karon na checkeron sa report ni Bombo Yanizil Minardo ang pahayag sa Negros Occidental Police Provincial Office ang preparasyon sa NOCPO no sa pagbukas pagsugod sa local campaign period. May interview to si Bombo Yani kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Samtang nagalaom ang Department of Social Service and Development DSSD sa syudad sa Bacolod nga makabulig ang gamay nga kantidad nga ila ipanagtag, ilabi na sa karon nga mabudlay bala ang sitwasyon sang kadamaan bangod sa krisis nga ginapakatubang sang tanan.
Kaya hindi ta maligar no nga hindi ta gid ma-deny nga halos tanan sa karon kadamaan gid naga-suffer gid kadungan sa nga asod-asod nga pagsaka sa nga presyo sang produktong petrolyo kay hindi lang nga daan mga produktong petrolyo nagasaka ti apektado man nga daan iban pa nga mga balaklon. Ang city government pinaagi sa DSSD ang nagapaningwa no nga mabuligan ang mga pumuluyo sa nga syudad sang Bacolod bangod sa kamahal sa nga mga balaklon ilabi na sa presyo sa nga gasolina. Aminado man no si Ma'am Pasita Terro ang pinuno sa nga DSSD diri sa Bacolod nga ang cash assistance bala nga ihatag sang syudad ang kulang sa isa ka pamilya no nga mayara sa nga 5 tubtob 6 ka miyembro. Mas maayo nga unahon no ang nagapanguna nga mga kinahanglanon bala sa nga pamilya kun mabato na gid ang cash assistance sa ihatag sang syudad. Hindi pag bakal no sang mga labay-labay bala, hindi pag itaya sa kun ano manda no ibakal sa nga kinahanglanon. Kasubong man nga ginapanugyanan sa nga DSSD ang mga pumuluyo nga magtrabaho agod nga may idugang bala nga ibakal sa ilang mga panginahanglanon sa ilang panimalay kaga nagapangabay no nga ipabilin ang kalinong sa tagsa-tagsa. Insakto na no especially bala subong nga eleksyon do Maria Lasarta nga at the end of the day maski na sino ang magapungko although importante gid no nga maayo ang mga leaders nga ibutang naton sa pwesto apang at the end of the day kita man gihapon ang makabulig sa aton kaugalingon. Kita gihapon no ang dapat nga maninguha no kita gihapon ang dapat nga magtrabaho agod nga kita ang magdilanto. We are responsible no of our own lives although ang gobyerno ara nga magbulig no sa mga pumuluyo especially in times of crisis. Pero kita gid yan no ang direkta nga responsable sa aton nga mga kabuhi so kinahanglan taman nga maninguha. Magabukas na sa Abril 15 ang Mambukal Mountain Resort and Wildlife Sanctuary sa may Banwa sa Murcia, Negros Occidental agud nga mabalik no ang normalcy sa probinsya. Suno kaya Governor Eugenio Sebong Lacson ang liwat nga pagbukas no sa resort ang pagumpisa naman sa pagbangon sa ekonomiya sa probinsya kag liwat nga pagbalik naman no sa turismo diri sa Negros Occidental. Wala nga daan na kumbaga wala pa no ginapahanugutan ang overnight stay sa nasambit nga resort kaya madumduman taman nga sa Disyembre 7 nagbukas na ini kuntani no ang Mambukal apang liwat nga ginsiraduhan matapos sa pagwaswas sa Typhoon Odette sa Disyembre sa tinalikdan nga tuig. Sa balita nasyonal, ginpahayag sa Department of Budget and Management sa DBM no nga ang 500 pesos nga ayuda sa mga pigado bala nga pamilya ang limitado lamang o kung ang makahatag lang no kumbaga mabaton lamang sa pigado nga mga pamilya tubtob 3 ka bulan. Meaning 3 months lang no ang range nga makabaton ang mga benepisyaryo sa 500 pesos. Kaya suno nga daan sa DBM limitado man ang ilang revenue collection ti mayara na bala kumbaga mayara na partinisar na bala no mayara na kung tani pagagastuhan ang ilang mga revenue collections kaga apang kay wala man bimo no may naglaom bala nga matabo ining krisis sa karon sa aton nga ekonomiya. So medyo gid nang kulang gid ang budget sa aton nga gobyerno sa karon. Suno sa DBM mayara sa 13 million ka mga benepisyaryo nga makabaton sa 500 pesos apang 3 ka bulan nang ini magadugay no ang 500 pesos igahatag nga ayuda sa mga pigado nga pamilya. Sa karon wala pa mahibaluan kung saan magasugod ang pagpanagtag sa nasambit nga ayuda sa mga poorest of the poor no ang DSWD man ang mga magadeterminar sa mga pamilya nga benepisyaryo. Kung matigayon, hopefully wala sang may magluntad nga mga issues no nga wala sila yan nadala ang isaya nga pamilya nga dumas may kaya-kaya nga nakabaton so kabay pa nga wala no sang may magluntad nga mga amo sini kaga makalabot gid bala sa mga nagakinahanglan ining 500 pesos nga ayuda. From 200 pesos ginhimo no ni Presidente Rodrigo Duterte nga 500 ang cash assistance. Although ako unta no gamay gid siya especially sa dalago nga pamilya apang suno sa DBM gustuhon Manila kung tani bala nga maghatag sa mas dako nga kantidad hindi gid masarangan sang pungso. Kung
tani isuspend na lang gid no ang excise tax sa fuel pero hulton ta ang mga tikang sang gobyerno. Magasugod na ang early registration para sa public, primary, kaga secondary schools para sa school year 2022 to 2023 sa Marso 25 no kadungan man sang pagbukas sa local campaign period tubtob siya Abril 30 to 2022. Suno sa Department of Education dapat nga mag-pre-register no kumbaga early registration ang mga kindergarten, mga kinder bala, grade 1, grade 7, kaga grade 11 sa mga public nga elementary kaga secondary schools no agod nga makapreparar bala ang Department of Education sa mga palabuton nga plano para sa masunod nga school year. So, ang kinder, grade 1, grade 7, kaga grade 11 lamang no, ang kinahanglan sang pre-registration. Ang mga grade 2 to grade 6 naman niya, ang mga grade 8 to grade 10, kaga grade 12 students, ang hindi na kinahanglan nga mag-pre-register no, kay kumbaga mayara naman sang kopya ang eskwelahan sang ilang mga pangalan. Hindi kinainganyo, mangganit sang DepEd ang mga private schools nga magpatigayon man sa early registration activities sa nasambit nga time frame. March 25 to Abril 30 ang pre-registration. So, ang in-person registration, ang ginapanugutan na sa mga alert level 1, kag alert level 2 nga mga areas. Sa buong kalabana naman din rin no, sa pungsod, yara na sa alert level 1, no? Kumbaga, low risk na bala, no? Manubo na ang alert level, wala naman din riguro sa alert level 3, tugtuba alert level 5, no? Diri sa Pilipinas. So, magkatapos, ang academic year, subong, sa Hunyo 24 tuig 2022, kaga wala pa na-anunsyar sa DepEd kung saan magasugod ang school year 2022 to 2023 apang masobra 14,000 na ka mga eskwelahan no ang handa ang magpatigayon sang face-to-face classes. So fully next school year madayon na gid no makaamat-amat na gid balik ang tanan nga akadam-an no, sa mga eskwelahan sa face-to-face classes. 50 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkero ng mga balita nga natipon sang patrol, kasubong man ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod kay Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani, please come in. Yes, sa Bombo Jairi, maayong gabi, especially sa aton ng mga taga-Palamati, Bombo Jairi. So, diri sa bahin sa Negros Occidental Police Provincial Office, nakahanda na sila para mag-checkya sa nga seguridad sang bugos nga probinsya diri sa Negros Occidental, Bombo Jairi. No? Kung sa diin, inihanda man sila maghatag sa nga security sa bahin sa mga kandidato kung mag-request sila Bombo Jairi. No? Kag ini-aprobar man sang Joint Security Control Center kung sa diin panguluhan ini sang COMELEC official sa Bombo Jairi. Diri sa bahin kagina no ginkuan naton ini pahayag si Police Lieutenant Abigail Donasco regarding sinisang ilang mga deployable o kan mga deployment no for election sa mga PNP personnel sa bugos nga Negros Occidental kung sa diin subong no ang updated nga data ang total deployable sini is 2,028 ka personnel. Subong ang total deployment required is 2,452 which is may variance pa sila or may kulang 400 no negative 424 pa sila kaga diri sa bahin sang Negros Occidental mayara 699 ka voting centers kaga Bombo Jairi mayara excess personnel na nga nakahanda ang Bacolod City Police Office para sa augmentation sini sa Negros Occidental Police Provincial Office nga mayara personnel nga 129 kabilog ti sa bahin diri sa nga Negros Occidental maayo man Bombo Jairi kiti mahambal nato nga daw okay man ini ang effort sa mga kapulisan kaga kasubong man although may medyo kulang-kulang pa sila subong na sa manpower pero may ara pa ginahulat na no nga magagraduar sini before sa election ang naga-undergo sini isang ginatawag nga bisok Bombo Jairi. Bombo Jairi sa dugang nga pahayag pamatian bala naton si Police Lieutenant Abigail Donasco. Preparation yun niya ma'am sa local campaign ni ma'am which is magasugod na sa may March 25. Kamusta ma'am? Yes, actually naka-prepare man kita and ayun ma'am no as I was saying naka-prepare man kita sa election no may mga security man kita nga ready just in case na nginanlan no ang mga politicians naton given na mag-request sila ma'am no to be approved by the GSCC natin or Joint Security Control Center na ma'am which is headed by the COMELEC
And then once approved, ma'am, is they given their security. Pero in general, ma'am, hindi sila tanan matagaan kung hindi man sila mag-request. Bombolyani. Yes, Bombo Charity, amo atong payag ni Police Lieutenant Abigail Donasco no nga klaro nga kung hindi sila mag-request so hindi man ni hatagan no kag aprubahan sang GSCC Bombo Charity. Amo na siya Bombolyani ang mga mga kandidato nga luyag bala kumbaga magkuha sang security sa mga kapulisan no Bombolyani kay medyo mainit-init gid no ako unta mainit-init gid ang eleksyon sa karon diri sa probinsya sang Negros Occidental may 18 gani ka mga hotspots areas diri. Correct kada Bombo Charity kag ini ang 18 ka hotspot areas is nabahin man sa nagalain-lain nga category no which is may ara orange, yellow kag red category Bombo Charity. So hopefully nga mangin malinong nakagamataw kay sini ang pagsaulog naton sa eleksyon sa mag-abot nga Mayo 2022. Amo gani Bombolyani no kay pila pa may ara pata less than 2 months pa Bombolyani so kadamo pa sa nga pwede bala matabo pero kung tani kabay pa tubtob sa election day mangin malinong gid no wala gid sang may magluntad nga mga insidente bala ka ginamo nga gintuga sini nga eleksyon. Correct gid kay ti subong aton maobserbara na Bombo Charity nga do ka ninong kag katawhay pa gid no halin sa nga nagliligad wala gid sa nga mga madalagko gid nga mga hitabo diri sa Mayabugos nga Negros Occidental o kana Western Visayas sa Bombo Charity. Ang mga kandidato kumbaga sa mga kandidato Bombolyani do wala ya mayo sang problema no pero ang mga supporters sila ya Bombolyani ang do magpinatsanay especially sa social media. Yes, so madamo gani sa mga memes nga nagaginuwa Bombo Charity no ngisi-ngisi lang ka mga duwa pero inyong mga supporters dumasan baganay na. Correct. So normal man akong kakis-aw Bombo Charity ning mga supporters nga daw maguluha man sa ilang nga mga panit no pero iniyang sabahin sang supporters Bombo Charity no kung may mga na-post man dira sa Facebook o kung may mga informations wala sa dapat shikeron gid nila anay before ini sila mag-react o kung mag-komentar dila so think before you click gid Bombo Charity. Correct Bombolyani no kaya kumbaga do wala man na i-check bala nila una gid ang sources no antes sila na mag-share sa mga post bala Bombolyani kay kumbaga hindi mo bala ma-sure bala kung legit gid na pero sa bahin naman niya Bombolyani especially sa media no kay do ang media kaya kung kaisa Bombolyani ang nagagwa bala nga malain kaga fake news kuno pero wala man diri nagapinataka Bombolyani ang media no kaya muna nga aton nga trabaho share kita gani no sang mga impormasyon nga may legit man nga sources. Yes, correct kada Bombo Charity kay kita gatinguha man kita nga mafida naton ini o kon matagaan sa mga information sa aton nga mga tagpalamati no kaga nagatanaw kay ini ang Bombo Charity ang waragwagan kag ang Facebook live no Facebook o kanang YouTube channel naton is hindi lamang ini ang Bugos Pilipinas ang malambot kundi bilog nga kalibutan that's why nga kita is accountable man sa aton nga ginahimo o kon ginafeed nga mga information. Amo gid Bombolyani galing mayara gid sang do hindi gid bala mamati bala no kay mga diehard nga mga supporters ti ilang man na diretso no Bombolyani kung ano man da ang ilang hindi man bala maliso ang ilang mga panghunahuna so kagamo gid sa karon Bombolyani sang social media no kay kadamo sa mga maalam sa social media nagagawa gid ang mga abogado, political analyst kaga kung kaisa do buslan pa nila ang mga news writer. Yes, correct kada Bombo Charity kita na lang gid na ma-intindi sa ila kung amo ina ilang nga pagapati gid Bombo Charity kay ti sa bahin sini sa mga supporters na naintindihan ta man ni kung ano sila ka die hard subong sa ilang nga mga kandidato sini Bombo Charity pero kita ginapabalo nato no nga hindi kita bias o fair kita kay ti neutral kita sini sa mga sa bahin sang kandidato Bombo Charity. Correct kid Bombolyani no non-partisan no kag wala kita sang may ginadampigan dere Bombolyani naga-share lang gid kita sa mga impormasyon kag kamatuoran. So amo na ibilin ta na sa social media ang ginamo no hopefully in real life Bombolyani wala lang gid yan no sang may magluntad nga mga ginamo tubtob sa election day. So kamusta sa karon ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod? Yes, subong Bombo Charity no mahambal naton nga matawhay kag malinong ang syudad sang Bacolod kaga medyo mapaang-paang subong ang aton nga temperatura no pero subong manami ang tiyempo Bombo Charity kag no ang daloy subong sang trapiko is medyo masako-sako kay ti Bombo Charity no naganubo-nubo ang presyo sini sang fuel. So pasalamatan lang manibis ka na sa kadali lang Bombo Charity no nagnubo gid man ang presyo sini sang fuel ti nakabulig-bulig man inibis kan piso man dira o kun pila ka piso
sini ang ginunubo so makabulig-bulig man ni sa bahin sa mga driver kag mayara private vehicle. Correct, Ma'am Bolyan. So far, wala pa man sang information no, kung magasaka liwat ang presyo sang gasolina akon maganubo sa masunod nga semana, Bombolyani. Yes, so wala pa man sang information Bombo Jairi, siti amo lang i-update naton kaya sa bahin sini sa aton nga mga drivers, especially sa mga PUJ ni PUV, so nag-aagunto man ni sila Bombo Jairi, magataas ni ang presyo pero kabay pa nga mag-amat-amat na gininubo no o kana mag-decline ini ang presyo sang fuel diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. So kamusta sa karon niya, Bombolyani, ang tiyempo, ang kalangitan? Yes, may mga bituon subong ang kalangitan Bombo Jairi no kag amo na may medyo mahangin-hangin pero doka medyo mapaang gid ang aton nga temperatura subong. Sige, Bombolyani, madamo gid nga salamat. Yes, sa Bombo Jairi para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa gabi ini si Bombolyani Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombolyani Zil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol. 59 minutos ang nakaligad sa Tacna alas 9 sang gabi. So amo na no, ginaathag man naton nga non-partisan kita diri no, hindi kita bias, wala kita sang may ginaapinan, wala kita sang may ginasuportahan nga kandidato no bilang isa ka media no, apang kaga nagaano lang gid kita no, kumbaga nagawaragwag kita sa mga impormasyon nga ginakuha man naton sa legit nga mga sources. So diretso nyo man na kung hindi ano ang inyong mga pangunahuna, pero mag-ano lang kita no, maipaano bala naton palaparo naton ang aton nga pangunahuna kaga hindi kita magahagay kumbaga buya lang dagilayon sa mga komento kon mga tinaga. Sa bahin naman sa aton nga balita international no, at to bala nga China Eastern Airlines nga ang eroplano sa nga China Eastern Airlines nga nag-crash bala sa nga Lunes no, kung sa diin nagaunod ni sang 132 ka mga persona tubtob sa karon wala pa gid sang may nakitaan maskin isa nga survivors. Masubo no, 132 ka mga persona ang unod sining nasambit nga eroplano pero tubtob sa karon wala pa gid gihapon sang maskin isa nga survivor. Nagapadayon pa ang search and rescue operation sa mga otoridad, ginapadayon pa man ang ila pagpangita sa mga sa mga iban pagin nga mga parts bala sa nga eroplano, especially sa mga sa mga importante bala nga mga parts nga makahatag sa nga impormasyon kung ano ang gintunaan gid bala, kung ano gid lang natabo kay after crash, pag crash sini nga nasambit nga eroplano, nagalupok ini gilayon no kag nagtuga pagani sang forest fire. So kabay pa sa 132 ka mga pasahero, kabay pa nga may nasalbar gid kag nakaluwas. 2 minutos ang nakaligad sa Tacna alas 10 ang gabi, ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo nang inkaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.